buot silingon. Maligo kami, anay. Ari na kami sa sulod sang banyo. Maligo kami nga duha. Ampay sang kanong ini. Ay, abaw. Nag-uba na siya, ho. Pating brief niya. Kinuba man niya. Ay, abaw. Nagalisik ang pusog. Hindi. Grabe ba? Pasi kung matig-ab ako sinikaron. Pero kung sa bagay, mas dako, mas manami. Pero anay ka pala, tilawan ko abi ang shower. Hala? Wala nagatubod ang tubig diri. Ay, saan mo kami sinikapaligo, ya? Kay wala sang tubig. Ready na nga daan ang kano ngayon, ho. Pero wala sang tubig ang gripo. Hasta diri sa hotel, nagabisyo man ang tubig. Tubig! Oh, no. This is not too big. In America, this is only regular. Kap, amo ni siyang lalaki nga hindi magpuli. Kag nagasagad sang hibi sa igadalan. Daw buang mana. Itong lima siya kuno, Kap. Anong problema mo? Kap, kalahin siya nabuhat ko. Ginbaligya ko nga akong asawa sa bilisang isa kakangabir. Grabe ka. Kadako matuod sa salangan ng buhat mo. Kag nagsiguro ko, tungod wala ng asawa mo, naghinulsol ka gid ay. Kinahanglan ko pa galit siya, Kap. Kulang pa sang isa kakangabir nga ako na inom kagabi. Oh. Hasta na lang nila ang akong pagsaysay. Pagkabuas, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradio Bombo!
Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Paradyo Bombo! Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang 4 kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may adlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayuno naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan, Provincial Jail. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sang nagligad, nagpangusisa si Donna sa bar. Kag didto, natukiban niya nga ang bar gali, isa kasugalan kag kaplugan. Diri sini nga bahin mapadayon ang akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Donna, Otiano, ano nga tabo? Nakita mo bula ang club nga ginapanagyahan ni Stephen kag ni Andy? Oo, Dali. Nakita kong amo nga club nga ginapanagyahan ni Stephen kag ni Andy. Kag ang amo nga club, sugalan kag kaplugan. Ano? Nakita ko ang mga nagatrabaho dito. May mga babayi, may mga agi, may mga tumboy. Pareho bala sang nakita naton sa Larago sa kahon nga ginsunog ni Paddy. Oh, Diyos ko. Wala gid kita magsala. Kag ang club nga ato, ginatawag nga Black Dog. Apang, sa nahambal ko na, may isa pa ato ka club nga ginatawag nga Heartbreaker. Kag amo pagid ini ang negosyo ni Stephen kag ni Andy. Naga-income sila sang dako. Pero,
Nagpauli ako eh. Kay basi kon maulihi ako sa eroplano. Abang, dali, mabalik ako dito buwas. Donna, hindi ka nalang magbalik dito. Basi bala kung ano pang matabo sa imo. Dali, kinahanglan. Makahibalo ako kung matuod ang ina ginasiling nga si Andy. May labot sa negosyo ni Stephen nga pulos illegal. Kuna mo, hindi ka maglakat dito nga hindi mo kaupod si Alan. Madamo siya sa ginapakikitaan ng mga kilala eh. Basarangan niya ining abuluhaton. Dali, luya ko nga kung makagwa si Andy sa prisuhan. Makita niya nga areglado na ang tanan niya nga negosyo. Kag mapabugal na niya ako. Ari naman ako sa ginatawag nila nga Heartbreaker Club. Isa ka club nga hindi man tuman kidako. Apang sa likod, nakita kong isa ka building nga manubo lang kag may isa ka daw jutay nga eskwelahan. Kag salamat kay wala pa ako mapahibalo ni Alan sang adlaw nga magwa si Andy sa prisuhan. Kani libre ako sa pagpangusisa sang tanan. Sang tanan nga negosyo ni Stephen nga may labot diri si Andy. May tao nga nagapalapit sa akon. Ma'am, may kinahanglan ka bala, ma'am? Oo. Ara bala dira si Stephen? Ay, wala sa ma'am. Ang ara lang amo ang ginasaligan nga si Candy. Si Candy? Ano ka diri? Janitor ako diri, ma'am. May mo bala nga dalon mo ako kay Candy? Ate, oo, ma'am. Magsunod ka sa akon. Salamat. Si Candy. Amo ang ngalan sang babaye nga nag-text kay Stephen. May bata ako nga nakita sa palibot. Ang iban, nagapungko sa idalon sang kahoy. Kag sa pagbanta ko, nagaedad sila sang halinpito, tubtub na pulo katuig. Nga may mga bata diri. Ma'am. Manukto ka lang dira sa portahan nga inao. Ara dira si Kindi. Hindi pa na sa masako bangod adlaw subong eh. Ay, wala pa subong customer eh. Sige, ma'am, ha? Manukto sige. ka lang dira. Oo, salamat, Gid. Manuktok ako. Magsulod ka? Isa ka babayeng nakita ko. Nagapungko sa atubang sang lamesa. Kag may ginatamdan siya nga papel. Sino ka? Ako si Donna, asawa ni Andy Porras, kag bayaw ni Stephen. Ikaw ang asawa ni Andy? Oo. Ari ba na si Stephen? Magpalapit ka diri. Ari ba na si Stephen? Oo. Ari siya. Apang may gingkadtuan pa siya eh. Kag maabot man siya diri sa hindi madugay. Amo gali? Dapat tani nga nagpahibalo ka nga maabot ka. Nga Amoy nang patakaran ko diri. Pero, ari ka na gidman. Isugid na lang sa akon kung anong kinahanglan mo. Luyag ko nga makita kung ano ang pamaagi sang imo pagpalakat sang bar nga ginatawag Heartbreaker. Wala ka ba laging sugiran sang bana mo? Diri siya nakakwarta sang dako. Agod nga ihatag sa imo ang tanan mo nga gusto. Ha? Ako, Kwan, hindi
atipan sa iya negosyo si Andy. Gani ako lang anay nagkadto diri. Agod mag-atipan sini. Kagamoy na, nga ari ako diri. Ay, wala magsiling sina si Stephen. Nga ikaw ang mapahilabot diri. Hindi ako magpahilabot. Luya ko lang nga makita ang baring nga ini. Well, tingog ina sa isa ka bata. Kag nagalin sa sulod. Oh, shit! Maghulat ka diri. Masunod ako. Nagkadto si Donna sa club, kag naabtan niya si Candy. Kag samtang nagasugilanon sila, may nabatian sila nga bata nga nagahilibion sa kahadlok. Sa pagpadayon ko pagid. Ara, ginbuksan ni Candy ang perta. Kag, may bata. Ang bata hublas. Kag nahigot sa higdaan. Dugoon siya. Kag wala na nagahulag. Kag, hindi. May isa ka lalaki ako nga nakita. May edad na. Nagapamutunis sa iya de largo. Oh, ano ang natabo, Mr. Solitario? Anong ginbuhat mo? Ay, wala ako sang sala. Nagasagad sa sangulag. Kag hindi ko siya mapunggan. Ang buhok sa bata? Nahigot sa poste sa higdaan? Kag amo inang nakakuga sa iya? Nga amoy nang ginhimo mo siya, Mr. Solitario. Nga ang ginhigot mo ang iya buhok sa pustis ang kama. Pag gusto lang ko kung anong buhaton ko. Kaya nagbayad man ako iya. Ay, gago ka, guro, ay! Ano na? Wala ko. Napatay na ang bata? Anay ka, palapitan ko siya. Pahiran ko ang dugo nga nagatulo sa liog niya, kag sa ulo niya. Nagaginawa pa siya? Ay, dalo natin siya sa ospital. Naumpawan na ina siya. Ano kay ikaw, Mr. Solitario, eh? Hindi ka ganyan makahulat? Nagsiling na ako sa imo, nga sa gabi ka diri makadto. Ay, wala kuya sala. Ginigot ko malang na yung iya buhok. Para malang hindi sa magsagi kahulag, haw. Te, ang ginbuhat niya iya, nagalumbayag siya. Muna nga nagsabod ang iya buhok sa aligis ang kama, ho. Kag nakuga siya. Ay, lango ka paguro sa droga, no? Oh, lango man. Ano nga lango? Oh, hoy. Ha. Kindi, kinahanglan madala natin sa ospital ang bata ini. Ay, wala ko na labot, mahalin, kuya. Kasim! Kasim! Hindi. Ari ako. Siya ang janitor kay ina. Kasim, hubaris ang gapos ang bata ng ina. Kagdala siya sa ibabaw. Hindi, ho. Dalaw siya. Kindi, amo ini ang inyo business? Child pornography? Kag sex trade? Kag bata pa ang inyo ginagamit? Oh, nga daw sa nakibot kagid. Wala ka ba laging sugiran sinisang bana mo? Siya ang nagtukod sa amo sini nga negosyo. May, ano? Kag-anay ka. Hindi ka niya ako pagtulukan nga daw sa sapat ang panulok mo sa ako na? Kag-abi mo, wala ako masilaw sa imo. Kag wala ka bala makahibalo? Nga amo inang negosyo nga nagapasaka sang dako nga kwarta sa bana mo. Kag amo ina nga nagapagusto ka mo. Agod mabuhi ka mo sang manami kag masulhay nga kabuhi. Kani, hindi ako pagtulukan nga daw sa nahikay ka sa akon, ha? Hindi. Ang bata nga to, kinahanglan madala sa ospital. Nadala na siya. Anay ka, ang telepono. Hello, Stephen? Maayo kay nakatawag ka. Pamati. Ari diri subong ang imo bayaw. Si Donna ang iyang ngalan. Kag may jutay nga problema dire. Si Stephen?
Kinahanglan makahalin ako diri. Hindi niya ako dapat maabtan diri. Akig siya sa ako ni. Hindi ka maghalin kung hindi makaabot si Stephen. Gardo! Hindi! Ano ako? Gardo! Isulod sa isa ka kwartong babae nga ina. Kag pabantayigid ang bintana, ha? Kay base kung maglumpat siya dito. Hindi. Karga! Hindi! Buhi ako! Buisit! Problema naman ini! Ginbutang nila ako diri sa kwarto. Nga medyo madulong. Kag nahadlok ako. Ano ayan ang buhaton sa ako ni Stephen? Kagang bata nga ato. Ano nang natabo sa iya? Hindi ako makahangop sini. Si Andy. Si Andy gali ang tag-iya sang negosyo nga ini nga pulos illegal. Kag mga bata pang ila mga ginagamit. Kag amo ini, nga may balita nga nagatuhaw, nga pulos bata ang nagakadula. Kag hindi makita. Oh, Diyos ko, wala ako magunauna nga amo sinikalain ang trabaho ni Andy. Kag nagsala ako. Nagsala gid ako. Stephen, maayo kay ari ka na. Din siya. Ginpasulod ko siya sa kwarto. Kag ginpabantayan ko siya sa aton isa ka tawo. Kag nakita bala niya nga nagapos ang bata nga to? Oo. Shit. Din ang bata. Ginpatago ko siya sa ibabaw. Anong iya sitwasyon? Ang buhi pa siya. Apang taghumatayo na. Kahunit gidya ginhawa nga klase sang bata. Apang nga Ano ba nang natabo? Nagapamilit abi si Mr. Solitario. Kani nga ginpasugtan ko na lang. Kay dako ang iya ginbayad mo. Apang ginhampangan gali niyang buhok sang bata. Kaginhigot niya ini sa puste sang kama. Ang bata nang pangidpadlos, samtang nga ginarip niya ini. Kag samtang nagahublag ang bata, nagumon ang iya buhok, hasta sa iya liog. Kag nakuga ini. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magambyan sundagin ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong platuntunan, Provincial Joy. Kag kami diri sa gihapon wala gid nakakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kamuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa atong platuntunan, Provincial J, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad San Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Fast Paradyo Bombo! FIFA World Cup 2022 Trivia.
Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga naka-goal sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin,
deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa Paradyo Bombo! Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka, nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugang. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanina. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sang nagligad, isa ka tuig man na nagatrabaho kami ni Karen sa Manila. Kag sang makapauli ako sa Bacolod, kag nakakita ako sang obra, nakilala ko si Leo. Kag sang nagpangaluyag siya sa akon, ginbaton ko siya, tungod nga mabuot man siya sa akon, kag ginpakilala niya ako sa iya mga kinikanan, sa pagpadayon ko pagid. Leo, ano ning kinabuhat mo? Hindi bala nga si Jose lang imo bag-o nga nobya? O, tay? O, te? Nga gindala mo diri sa balay ang daan mo nga nobya? Ha? Kwan, tay? Nag-uli ay kami abi nga duha mo? Ano? Nag-uli ay ka mo nga duha?
Nag-uliay ka mo sa imudaan nga nubya? Oo, tay. Kag paano iya si Josel? Burikan ko lang na siya siguro, tay, ah. Ano? Oo, tay. Anon ko? Kaya na-realize ko nga hindi man siya gali ang ako naluyagan. Uy, nga bata ka. Ambot sa imo. Pero nagapate ako nga hindi maluyagan ni Josel ang ginbuhat mo nga ini. Makigbot gid si Leo mo kung mag-abot ako sa ila. Birthday niya subong, kag maihatag ako sa iya. Ay, napatuod ko nga sa liyo ng lalaki nga gintigana sang Diyos para sa akon. Malimtan ko kid ikaw, Mateo. Malimtan ko kid ikaw sa kalalangan ni Leo. Isa ka babae ang nagbukas ng puwerta? Maayong adlaw. Maayong adlaw man. May kinahanglan ka? Ara bala si Leo? Oo, ari siya. Akong girlfriend niya. Ha? Ikaw ang girlfriend ni Leo? Oo. Madali lang ipahibalon ko siya. Diyos ko. Si Leo? May girlfriend nga iban? Josel, sorry lang ha. Siya ang una kong girlfriend. Kagsubong, nakamuklat ako. Nga mas palangga ko siya sang saymo. Na-realize ko nga mas matimbang siya sa akon. Kadi, please, kalimti na lang ako ha? Amo lang sinakadali? Ha? Amo lang sinakadali ang pagtalikod mo sa akon, Leo? Masakit. Abang sige lang. Okay lang. Tinguhaon ko nga malimtan ka. Dawgin takluban ako sang langit. Sang nadiskubrihan ko, nga nagbalikay gali si Leo kag ang una niya nga nobya. Kaginprangka niya ako, nga mas palangga niya ang amo nga babayi kaysang sa akon, sa pagpadayon ko pagilid. Ang dumdum ko, kung si Leo na ang lalaki
lalaki nga ginakulat ko sa akon kabuhi. Habang sobra pa. Sobra pa ini sa kasakit nga ginbuhat ni Mateo sa akon. Nga mo sining kapalaran ko. Nga naghigugma pa ako liwal. Kadami na lang paibig sa salakyan! Ba? Miss? Okay ka lang? Sorry lang, ha? Ano kayo nagahibi ka samtang nagalakat eh? Madisgrasya kasi na. Tira ka na. Maayo pa nga mapatay na lang ako. Maayo pa nga mapatay na lang ako. Nalipay gid ako nga nangin abyan ko ikaw. Bisan bago lang ako diri nagtrabaho. Pero at home dayon ako. Kay kanami sa inyo diri. Pero nga nagsaylo ka diri, Josel. Wala mong maluyaging imo daan nga ulubrahan? Aba, nga wala. Pero mas maayo diri. Sa ginhalinan ko nga trabaho. Amo man ako. Kung anong kinahanglan mo, maghambal ka lang sa ako na. Kay buligan ko ikaw. Salamat, gid Hazel, ha. Ang matuod. Nagsaylo ako. Kaya hindi ako maluyag nga makita si Leo. Nagasakit ang buot ko. Tagsa nga madumduman ko ang ginhimo niya sa akon. Nagasakit gidong akong buot sa iya. Diyos, masami ko ikaw makita nga masubo. Napatyan bala ka mo? Ano nga napatyan man? Wala sang napatay sa amon, ah? Kuna mo, nga masami ka masubo, haw. Nadumduman ko lang ang abiyan ko, ah. Ang akong best friend. Nagbulagay kami nga duwa. Nabilin siya dito sa Manila, eh. Amo gali. Kabiga ako nga best friend, ah. Ako mabulos sa iya. Salamat, gid Hazel, ah. Kaayo gid sa imo. Giselle, may boyfriend ka na? Wala, ah. Ano? Wala ka ba sang boyfriend? Ama matuod. Wala pa ako sang boyfriend. Kag wala man ako nagadali nga makaangkon sang boyfriend. Gusto mo, hatagan ko ikaw sang textmate? Textmate? Ay, hindi ko, ah. Hindi ko yung maluyag nga magpangilala sa kalalangan sang cellphone. Ang gusto ko nga personal kami nga magkilalahay. Day, may pakilala ako sa imo. Oh? Sino naman ina Hazel?
Patod nga maluyagan mo ining lalaki nga ipakilala ko sa imo. Kag sa panulo ko, bagay gid kamo nga duha. Hi, Hazel. Nga pala nga ginapaligban mo gid ako nga maka-boyfriend. Wala ako sang swerte sa boyfriend. Basta ipakilala ko ikaw sa iya. Kag buwas, dalon ko siya para nga makilala mo. Nalimtan ko na si Leo. Bisan pa siya ang ulihin nga nag-abot sa kabuhi ko. Apang si Mateo. Daw bagat nga hinali lang nag-ulhot sa kaisipan ko. Hindi ko siya kihapon malimtan. Nga pala nga hindi ko gud malimtan si Mateo. Si Hazel man inaho. Kag nagapakadto siya diri sa store. Kag may kaupod siya nga lalaki. Sino yan ina man? Boyfriend bala niya? Giselle? Hazel, ari ka na gali. Ipakilala ko sa imong ginasiling ko bala nga ipakilala ko. Mateo? Ikaw? Ba, Giselle? Ikaw? Nagkilalahay na kamo nga duha? Oo. Kilala ko siya nga daan. Giselle, wala gid ako maghuna-huna. Nga ikaw galing gusto nga ipakilala ni Hazel sa akon? Amo man ako. Mateo, kamusta ka na? Ikaw, kamusta ka na? Amo man gihapon Ati, hindi na gali kinahanglan nga ipakilala ko kamo sa kada isa. Kay una pagali kamo nga nagkilalahay sang sa akon. Salamat gid Hazel ha. May balita ka na bala kay Karen, Mateo? Wala. Ikaw, may balita ka na ba sa iya? Sangulihi kami nga nagbulagay dito sa Manila. Nagapadayon siya sa pagtrabaho dito. Apang bangod malayo ang amon ulubrahan. Wala na kami sang kontak nga duwa. Kabay pa nga maayo lang ang kahimtangan niya subong. Pero nagapamangkot siya sa akon. Kunya ako nung nga nadula kasang hinali. Sa diin ka pala nagkadto, Mateo? Nga nadula kasang hinali, haw? Hungod ko nga nagpalayo. Bangod hindi ako maluyag na masakitan ka, Giselle. Ako? Masakitan? Nagkaibala ako nga may crush ka sa akon sa tupa. Apaw nahuya ako maghambal sa imo Tugod ara si Karen. Ara si Karen nga abyan mo. Ikaw kinahigugma ko. Kag-iti kay si Karen. Gani nagpalayo ako sa hungod. Agod nga, iti ka masakitan. Kagagod man nga, hindi magubang pag-abyanan ninyo nga duha ni Karen. Mateo? Nasakitan ako sa kinihimo mo. Nga pagsulat mo sa akon. Gani matuod kong pagsiling. Nga nakar sa akon si Karen. Bisan pa nga ikaw ang kinahigugma ko. Giselle? May makahalamot mo na sa ginsiling ko? Namot lang ako sa imo, Mateo, Pariyo gali kita na daw sa mga buang. Nagasakit ang dughan ko sa pagpaminsar nga wala man nang gali ako sang pulo sa imo. Gali kay amo ka man gali. Giselle, kung nakahibalo ka lang kadugay sa pag-antos ko. Sugot ka ba lang idulong ko ikaw karon sa inyo? Oo. Sugot ako, Mateo.
Oo, Hazel. Imagine, si Cupido galing role ko sa inyo nga duha. Amo gani na nga i-blow out ko ikaw karon. Birthday ko Kagkanamis ang regalo mo sa akon sa birthday ko nga ini. Yes! Giselle, sugot ka ba lang nga magpakasal na kita nga duha? Hindi na ako maluya ka madura ka paliwat sa ako ni. Oo, Mat. Sugot ako. Apang basi kung pakalaino ni Karen ang buhato naton nga ini. Ha? Nag-break na kami nga duha ni Karen. Kag kung matuod siya nga abyan, hindi niya papakalaino ng papakasal nato nga duha. Tugod na kay balos siya, nga ikaw ang ginahigugma ko. Basi bala kung silingon niya nga ginagaw ko ikaw sa iya, Mateo. Sana siling ko na. Hindi na nato bagambalan si Karen. Ha? Ayhan, sa tiyon nga ini, may lain naman siya ang ginahigugma. Ay, kabay pa, Mat. Kundiin man subong si Karen, ginapangamuyo ko. Nga maayo lang ang kapalaran niya. Kagabay pa nga mahangpan lang niya kita. Kita ang para sa isa kigisa. Kaga, bagod nga, nag-antos kita sa malawig nga panahon. Liwat naman nga gintabo ang atong mga banas. Agad nga hindi na kita magbulagay paliwat. What good is the heart without someone to love? What good are these arms without someone to hug? What's the use of this lips without someone to kiss? What's good an embrace without the one that you miss? So tell me why ain't got no rhythm, just blue. Who am I? Now there's no us minus you. Tell me what's good and forever without the two and my together. What good is me without you? What good is the song when there's no one to hear? What good are these eyes when they're covered with tears? What's the sense of this dreams when there's no one to share? What good is this life when there's no one who cares? Ain't got no rhythm, just blue. Who am I? Now there's no us minus you. Tell me what's good and forever without the two and my together. What good is me without? What's good and we without? What good is me without you? La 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 la. Nagpakasal kami ni Mateo. Kag subong, may anak na kami nga duha. Malipayon kami kaayo nga duha. Kag nakasiling ako, nga para gid kami sa isa kag isa. Apang may best man kun kaisa, nga madumduman ko si Karen. Kag nagabatsyag ako sang pagka-guilty. Nahadlok ako, nga basi kun magsiling si Karen, nga ginagaw ko si Mateo sa iya. Nakahibalugid ang Diyos, nga ginhimo ko na ang tanan para nga magpalayo kay Mateo. Bangod nga kami gid ni Mateo ang para sa isa kag isa, liwat nga nagtabuay ang amon banas. Kag subong, ginapangamuyo ko na lang nga mahangpan kami ni Karen. Tubtob diri na lang ang akon pagsaysay, tubtob sa liwat Dear Diary, Giselle. Amuyad to ang matahom nga sugilanon nga ginhatagan naton sang kabuhi diri sa Dear Diary. Matamo gid nga salamat sa inyo pagpasakop. Basta Radyo Bumbong. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo.
Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight, dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches.
Madamo sang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan ni pa Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang
Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon ang vitamin D Ligad sa takna alas 5 sang hapon. Maayong hapon Pilipinas, Western Visaya, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong adlaw sang Martes, pet sa 20 sa bulan sang Setyembre sining nga tuig 2022. Kag para sa aton nga Christmas countdown, There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. mayara na lamang kita sang 96 days to go before Christmas. Nagapanguna nga balita, rates sang kuryente nga gina-distribute sang Sineco nagsaka naman subong nga bulan. Central Philippine State University sa Banwa sang Murcia nagsirado. Provincial Environment and Natural Resources Office Negros Occidental nagdayaw sa pagtukod sang probinsya sang Water Security Plan. Pamilya sang commercial sex worker nga ginhalid sa Barangay Alihis, aminado nga dako kuntani ang bulig sang bugaw sa pagsulbar sa krimen. 29 anyos nga lalaki patay matapos ginbuno sa Banwa sang Isabela. Lalaki nga suspitsado sa pagkalkal sang pansyon sa syudad sang Kabangkalan nagsungka na sa mga pulis. Philippine Standard Time 26 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang hapon. Kakaron sa detalye na sang mga balita upod ang inyo tagbalita si Bombo Jairi de los Reyes. Ginatuso sang conveyor sang Amlig Kuryente nga dapat imbestigaran ang Board of Directors sang Central Negros Electric Cooperative o sang Sineco kasunod sang tuman kamahal nga sukot sang kuryente sa member consumer owners sang nasambit nga kooperatiba. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay former Councilor Wilson Gamboa, dapat mahibaluan sa mga konsumidor nga ang mahal nga presyo sang kuryente sang Sineco ang wala nag-agi sa bidding kundi ginpaagi lamang ini sa negotiated contract. Suno kay Gamboa, ginasukot sang electric cooperative ang mga konsumidor sang sobra-sobra bangod wala nag-agi sa bidding, bangod wala sang terms of reference. Sunod diri dapat ang kooperatiba ang magkuha sang pinakabarato nga power supplier santo sa layi. Dugang pasini nga ang mahimo man ini sa mga kooperatiba sa Iloilo nga katupad lamang ini sang syudad sa Bacolod samtang ang syudad ang tuma naman kamahal. Suno kay Gamboa mayara na sila sadto sang ginpatigayon nga bidding apang ginpunggan sang Sineco bangod nagkuha ang mga ini sang Palm Conception Power Corporation nga tuman kamahal ang sukot sa mga ini. Sunod diri mayara pa sang tatlo ka power suppliers nga mahimo pilian apang ginkontrata sang Sineco ang nagasukot sang 15 pesos and 65 centavos per kilowatt hour. Apang kung nagpaidalom ang mga ini sa bidding ang Kepco Salcon ang nagasukot lang sang 3 pesos and 29 centavos kag fix na ini kag wala na sang pagsaka sa sulod sang napulo ka tuig. Wala man ang mga ini naghahatag sa mga dokumento sang ilang negosasyon. Napadala naman ni Gamboa sa opisina sang Presidente, Secretary ng Department of Energy kag sa tanan nga opisina nga dapat mahatagan sang kopya sang petisyon sang reklamo batok sa nasambit nga electric cooperative. Mapadayon ang amlig tubig sa ila pagpakigbato sa hindi maayo nga pagpalakat sang Sineco, tubtob nga mahatagan sang hustisya ang pagagunto sa mga konsumidor sa tuman kadako nga sukot sang kuryente. Damo na ko yung ma'am resolution when I was councilor, nga resolution after another resolution nga ginapangabay na to na Sineco to explain and this and that. Now, naglupok na, kag naging kuwanan, it has become already a national issue. True enough, indeed, there is mismanagement and corruption sa aton mismo nga distribution utility. Amo na ako nga agi na imbestigaran na bilog kag upod na inadasang iban man nga mga diyos. Nabatian si Wilson Gamboa ang conveyor sang Amlig Kuryente. Samtang ginpahayag sang alkalde sa Banwa sang Murcia nga isa ka national issue ang pagpasira sang Central Philippine State University o kana SIPSO Extension Campus sa ilang Banwa. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Murcia Mayor Jerry Rojas nga nakabaton sila sang sulat nagikan sa Commission on Higher Education o sang CHED kag Unified Student Financial Assistance System for Tertiary Education kung sa day nagapahibalo nga hindi mapadayon ang scholarship grant sa duha ka pribado nga kolehiyo sa Banwa kung magpadayon ang operasyon sang
sang Central Philippine State University. Ang banwa ang mayara sang duha ka pribado nga eskwelahan nga ginalakipan sang Central Philippine Adventist College kag Catholic Ming Wan College nga may mga estudyante nga benepisyaryo sang Unified Student Financial Assistance System for Tertiary Education sang CHED. Suno kay Rojas, siya mismo ang nagtinguha nga makapatukod sa Extension Campus ang SIPSO sa ilang banwa. Kag duha na katuig nga naga-operate apang subong lamang sila nakabaton sang sulat nga hindi na matagan sang scholarship grant ang mga estudyante sa banwa kun mayara sa naga-exister nga state university sa lugar. Suno sa alkalde, kapin 1,900 ka mga estudyante sa duha ka private schools ang maapektuhan sa pagpadayon sang SIPSO Murcia kung sa din mayara lamang sa 151 ka mga estudyante. Sunod rin nakapangayo na inisambulig kay Congressman Kiko Benitez kag ginhimo man sini ang tanan nga masarangan agod nga mapabilin nga matagan sang scholarship grant sa pribado nga eskwelahan apang nagapabilin ang operasyon sang SIPSO apang kinahanglan nga ipatuman ang pulisa. Bangod sini kinahanglan nga sakripisyo sang banwa kay ipasirado ang extension campus sa nasambit nga State University agod nga mapabilin nga matagan sang scholarship grant ang mga estudyante sang Central Philippine Adventist College kag Catholic Ming Wan College. Naistorya naman sini ang 151 ka mga estudyante sang SIPSO Murcia nga mahimo sila magsaylo sa SIPSO Kabangkalan kung sa diin mapabilin ang 100% nga scholarship grant kag libre ang board and lodging. Sa tion nga makadesisyon ang mga ini nga magsaylo mahimo man sila masugat dulong sang bus sa banwa sa syudad sang Kabangkalan. Natalana naman nga magasulat ang Commission on Higher Education kag Unified Student Financial Assistance System for Tertiary Education sa duha ka pribado nga eskwelahan sa banwa agod pay baloon nga mapadayon ang pag-grant sang scholarship sa mga estudyante sa eskwelahan. Aminado man si Rojas kaangay sa mga estudyante kag ginikanan nga nasubuan ini sa pagsirado sa SIPSO Murcia apang kinahanglan nga magsunod sa layi. Sa masunod nga semana man mahibaluan na desisyon sang 151 ka mga estudyante sang nasambit nga State University kung sa diin ang mga ini magapadayon sa ilang pagtuon. Nagapangabay man ang alkalde nga mahangpan sa mga pumuluyo sang banwa ang paathag sini bangod ang iban ang lain ng paghangop sa pagpasira sa nasambit nga buluthuan. Toging tinghuan tagid nino, hintinghuan tagid ang tanan nga matinghuan ta nga tani kung pwede masalbar tagid ang CPSU no kay natukod ta na sa banwa sa Murcia since hindi tagid masalbar kay according kay CHED RD si Raul nga amo gina ang overall no nga gabalik-balik yapon sa kabahin nga rason nga hindi pwede kay tungod may state college ang LGU. Nabatian si Murcia Mayor Jerry Rojas. Gindayaw sang officer in charge sang Provincial Environment and Natural Resources Office akong sang Penro Negros Occidental ang pagtukod sang probinsya sang Water Security Plan. Kahapon ginpahayag ni Negros Occidental Provincial Administrator Attorney Rayfrando Diaz nga ginaprobahan na sang konseho ang Provincial Integrated Water Security Plan nga may tinutuyo nga magsabat sa mga problema sa water security, kaangay sang increasing investment sa tubig, pagpasanyog sa kapasidad sang water service providers kag pagplano para sa long-term source development, kag pagprotekta kag pag-conserve sang watersheds. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Engineer Joa Nathaniel Gerangaya, water security plan ang gindihon agod nga maprotektahan ang mga watersheds agod nga mapabilin ang ginakuhaan sang water supply. Suno kay Gerangaya nakadepende naman sa local government units ang pagpatuman sang programa agod nga malabot ang tinutuyo sang Provincial Integrated Water Security Plan. Sunod din ang probinsya ang mag-hire sang forest rangers nga magabantay sa mga watersheds nga ginatamnan sa mga puno nga gintanom para sa reforestation kag watershed protection. Samtang ginpahayag man sini nga madugay na ang programa sang tree planting apang hindi man masiguro kung nagtubo ang gintanom nga mga puno. Mayara man sadto sang programa ang gobyerno ginapakontrata sa mga korporasyon ang pagpangtanom sa mga puno apang wala man ini nangin madinalagon. Gani sa karon ginapromote sang gobyerno ang tree planting kag tree growing kung sa diin gina-engage man ang mga people's organization. Ginamanduan man ang mga water district nga mag-adapt sang lugar o kun bukid sa ginakuhaan nila sang supply sang tubig agud nga maproteksyonan. Actually, daw dalayawon gina siyang programa Bumbo Daniel kay ang tubig niya kung maubos daw siguro hindi mabuhay ang tao. So ang water security plan niya design ini siya parang ang aton balang nga tubig sustainable siya. Subong nga generation hasta sa aton mga kabataan kag mga kapuhan. So ang pag protect sa aton mga watershed. Nabatian si Penro Negros Occidental Head Joan Nathaniel Herangaya.
Ginpahayag sang Media Relations Officer sang Vallecar Transit Incorporated nga hindi na kinahanglan magdugang sang bus units nga magabiyahe padulong sa syudad sang Bacolod apisar nga pagaywato ng Mascara Festival sa syudad sa bulan sang Oktubre. Suno kay Jade Sibalios, ginalantaw man sang bus company nga hindi magkulang ang bus units nga nagabiyahe apisar nga nagumpisa ng face-to-face classes kag patigayuno ng Mascara Festival sa syudad sang Bacolod sa bulan sang Oktubre. Sunod dire kung pila ang naga-exister nga bus units ang nagabiyahe sa karon, amo man sa gihapon ang magabiyahe sa bulan sang Oktubre. Philippine Standard Time, 35 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang hapon sa dugang panaton nga mga balita. Nagapanawagan ang Iloy sang commercial sex worker nga nasapuan nga wala na sang kabuhi sa igad sang dalan sa Purok Progreso, Barangay Alhi, Syudad sang Bacolod sang Setyembre 9 nga madakpan man ang nagpatay sa iya nga anak agod nga hindi na makahimo pa sang malain kag matagan sang hustisya ang natabo sa biktima. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Goldie Mahinay, 3 pa kaadlaw matapos nga nadula ang anak sini nga si Rovelyn Mahinay, ang commercial sex worker nga nasapuan sa Purok Progreso, Barangay Alhi, Syudad sang Bacolod sang Setyembre 9. Suno kay Goldie, bisan ano lang man ang ginatrabaho sang anak sini, kag ginapasultan lamang sini nga magupod sa iyang mga abyan ng biktima agud nga makakita sang ulubrahon kag makwartahan. Uli na lamang ini nakahibalong ang iya anak ang nagatrabaho bilang sex worker, bangod ang pagkahibalon sini nga ang iya anak ang nagatrabaho sa isa ka bar ukon kalan-an. Ginaligar man sang Iloy sang commercial sex worker nga nagbugaw sa biktima amo mismo ang live-in partner sini, kaupod si Mario, kag 3 ka iban pa bangod may nakakilala sa iya anak ang nakakita ang ginabugawan sang live-in partner ang anak sini. Nagalao man ini nga may baluan kung sino ang nagpatay sa iya anak agud mahatagan man sang hustisya ang kamatayon sang biktima. Hindi mo sa iba niya ambot kung sino nang kilala yung mga bugaw. Niya siya mismo nga bana, siya ang nagabugaw siya asawa. Inasaya nga daan, kaupod na siya sa sa mga amigay, yang nag-ubray ang mayo nga trabaho. Yan mo, nakatabo iya sini. Ang iyang mga tiya, nagkatutudayon sa ilabalay. Tapos, ipamangkot siya nga ara da si nagsabat sila sa tiya ya sina nga nagkuha na siya. Ya wala sa kapauli 2 kadlaw. Nabatian si Goldie Mahinay ang Iloy sang commercial sex worker nga nasapuan sa Barangay Alihis. Ginpanginwala naman sang live-in partner sang commercial sex worker nga nasapuan nga wala na sang kabuhi sa igad sang dalan sa Purok Progreso, Barangay Alihis, Syudad sang Bacolod sang Setyembre 9 nga siya ang nagabugaw sa biktima. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Benji Duhale, gindumduman sini nga sa bar nagatrabaho ang ka-live-in sini apang sa uli na ibaluan sini nga nagatrabaho ini bilang commercial sex worker. Suno kay Duhale, wala man ini nagapangakig sa live-in partner sini nga si Rovelyn Mahinay bangod ginaintende niya lamang ini. Suno diri indi niya man mahimo nga bugawan ang biktima bangod indi ini maayo kag palangga niya man ini. Ginpahayag man sini nga indi na siya magkomento sa ginpahayag sang Iloy sang ka-live-in sini bangod ginarespeto niya ini apang nagpanindugan nga indi siya ang bugaw sang biktima. Wala naman ini sang mahimo bangod napatay na ang bugaw nga makatudlo kung tani sang nagpatay sa biktima. Sarang ganyan akong sakpay, sarang ito eh. Nagsugat kami, no? Sugat ko siya mo. Oo. Pagsugat ko, pag nakadugat ko ganay, lapit naman ako sa likod moonlight. Nagamba ko siya, hindi na magtawag, lapit naman lang kami. Para pag-abot ko, blaming yapon na kami ako. Pag nag-abot namin yun, pag-abot naman, huwag na sila nakasakay na. Nabatian si Benji Duhale ang live-in partner ni Rovelyn Mahinay. Samtang patayang sa 29 anyos nga lalaki matapos ginbuno sa Purok Tinago, Barangay Kamang-Kamang, Banwasang Isabela, Negros Occidental matapos nga magbaisay. Ang biktima ginkilala nga si Aldren Abilido, 29 anyos, laborer, residente sa nasambit nga lugar, samtang ang suspetsado ang ginkilala naman nga si Rocky Sanao, 49 anyos, residente sa Barangay Tinungan, Isabela, Negros Occidental. Nibaluan nga ang Isabela Municipal Police Station ang nakabaton sang tawag nagikan sa Ignacio Lacson Arroyo Senior Memorial District Hospital nga nagpahibalo nga may biktima sang pagpamuno ang gindala sa ospital nagikan sa Barangay Kamang-Kamang. Santo sa investigasyon, natukiban nga ang suspitsado kag biktima ang may nangin mainit nga argumento. Ang biktima ang ginlaod sang suspitsado dala ang patalom gani nagpanago ini sa kahilamunan apang siya ang nadakpan sang suspitsado kag ginbuno sa nagkalain-lain nga bahin sang lawas. Ang suspetsado ang gilayon naman nga nagpalagyo samtang ang biktima ang ginhingagaw sa ospital apang gindeklarar ini nga dead on arrival. Nahimo man nga maaresto ang suspetsado sa crossing Moises, Barangay Kamang-Kamang, Isabela, Negros Occidental kasunod sang pagpatigayon sang pursuit operation. Sa karon si Sanao ang nakahunong nasa kustodiya sang Isabela Municipal Police Station.
Kag sa aton nga katapusan nga balita, voluntaryo nga nagsungka sa Kabangkalan City Police Station ang sospesado nga nagkalkal sa pansyon sang 67 anyos nga babayi nga ginlubong sa Kabangkalan Public Cemetery sang tinalikdan nga bulan matapos nga makonsensya. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Police Lieutenant Dennis Melgarejo, Deputy Chief of Police for Operations sang Kabangkalan City Police Station, nagayo ang pamilya sang sospesado nga hindi na lang inipaghingadlan agud hindi na mabukaran ang ginhimo sini. Suno kay Melgarejo, gintuad sang sospek nga nahimo sini nga magkalkal sang pansyon sang 67 anyos nga babayi nga ginlubong sa Kabangkalan Public Cemetery bangod hubog ini sadtong tinion. Suno pa sa sospek, hindi masinikilala ang ginkalkal sini nga pansyon. Ginpahayag man sang Deputy Chief of Police nga mapasaka ang pamilya sang kaso kag ang sospek ang magatubang sang kaso nga malicious mischief bangod sa paguba sang wala sini ginapanagiyahan nga propiedad. Voluntaryo diri nga nag-surrender sa police station. Ma'am, bali nag-ayo tong pamilya naton nga hindi lang sa kanang libog sang iyang ngalan, identity. Bali si ma'am, ano lang gid ma'am, amo lang ning ginano niya nga nakonsensya sa kag mo ni nga nagpadayon na padulong diri sa station kag ano niya pagbungkal dito sang atong pansyon. Nabatian si Police Lieutenant Dennis Melgarejo ang Deputy Chief for Operations sang Kabangkalan City Police Station. Philippine Standard Time, 40 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang hapon. Kag inyo nabatian ang kabugusan nga pagpangalagad sang Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong adlaw sang Martes, petsa 20 sa bulan sang Setyembre sini nga tuig 2022. Ag para sa aton nga Christmas countdown, There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. mayara na lamang kita sang 96 days to go before Christmas. Ag sa katapusan, inyo nang intag balita si Bombo Jairi de los Reyes para sa Pamasang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Kag para sa aton nga Bombo News Analysis nga ginbasa ni Bombo Daniel Liciones, may tigulo, casual sang syudad. Casual employee sa syudad, sa palabuton nga Pasko amangin kaswalidad. Bangod sila ang mahimo wala na pang Noche Buena, hindi nabi pagrenyuhon sang syudad ang ila kontrata. Sila nagadamo sang 3,000 sa nagligad pang administrasyon sila nagatrabaho. Ang iban hindi makita ang aktual nga pagkatawo. Listahan sa nagligad nga administrasyon tubtub subong wala madaho. Makatarungan bala nga sila ang pagkakason? Wala na sang trabaho nga palabuton, kay kuno sila ang sobrana sa kinanglanon sang syudad ta. Madamo gid kuno abi gin pang-hire ang nagligad nga administrasyon. Pundo ang pagakulangon kung sila ang sigihon. Gani nagakadapat lang nga kita ang magabuhin, ang labing kinanglan lang ang ibilin. Ukon base ginimo lang ini nga rason. Agud nga sila ang pagkakason. Agud nga sa tuig nga palabuton, mga tao sang subong administrasyon ang pasudlon. Ang ini nga pangunahuna kay pananawa naging padala ni Roque de los Santos sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino.
isa ka Italian saint kag mystic sa wala kag tuo. Yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot. Ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters at stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup.
Ang labing-una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13 tubtob 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na ngaton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pangasay sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban tayo 2 minutos na 5 sa welcome kami na pagpalagid sa Platutunan Bombo Reports after the Bombo Radio Bacolod. Number 1 Basta Radio Bombo.
Bombo Radio Bacolod. Number 1 Bas Paradyo Bombo. Philippine Standard Time, 53 minutos na nakaligansak ng las 5 sa hapon. Welcome kayo nagbalagid sa Patutunan Bombo Report sa afternoon edition. Pang Martes edition sa Patutunan petsa 20 sa bulan sang Setyembre. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Oy, sa mga maninoy ka maninoy dira, preparasi yaw sinirigalo, 76 dias na lang nabilin. Adlaw na sang Pasko. Kaupo Diyos siningapon pagpalagid sa Patutunan Bombo Report sa afternoon edition. Bombo Dennis Rubica. Nung balita na patrol makabilan, si Bombo Carla Defensor may report sining natabo nga pagkadakop sa saya kinagan kawatan apang nakuha sa ginapatihan nga Cebu dito sa may barangay Singkang Airport. Samtang sa balita nato national presyo sa bugas, mahimo naman kung magasaka sa 4 ka piso tag sa kilo. So no isa ka farmer cooperative group. Kag sa aton siniya balita pungsod non o balita sa luwas, masobra 350,000 ka mga hapon nadulaan sa supply sang kuryente bangod sang paghalit sang bagyo dito iya sa southern Japan. Sa muna mga balita aton gan patamon balita aton ni Mayon sining hapon pagpalagad siya Patutunan Bombo Reports afternoon edition. Naunahan to guro nagawon ta report ni Bombo Carla ining pagkadakop sa isa kinagar kawatan pag narekobiran pa sa isa ka gramos o sa gramo o sa kasasisang ginasuspitsahan nga shabu. Sa paglinya Bombo Carla sa patrol kamin. Sa Bombo Dennis, isa ka notorious nga lalaki nga kawatan dakop sa Police Station 8 Bombo Dennis at the same time nakuhaan man ini siya sang isa ka gramo nga suspected siya bo man siya ni kilala kay Joel Rioner 21 anyos kag residente ini siya sa Purok Rosal Barangay Singkang Airport Bacolod City Bombo Dennis kag mayara sang duwa man ka mga nakapalagyo nga mga upod niya man sa pagpangawat among si alias Boyboy Picar legal age kag residente sa Putok Cadena de Amor Barangay Singkang Airport alias Negro legal age kag residente sa Handumanan Bacolod City. So Bombo Dennis suno kay Police Major Julie Puerto ini sila nagapangawat ini sila sa PLDT wire Bombo Dennis kag na-recover dito kagaina duwa to ka battery sa PLDT ang nakuha kag dito sa area kung sa diin ini sila sunog sang wire Bombo Dennis para makuha ini nila ang saway dito man ini siya na corner sang mga kapulisan sang Police Station 8 Bombo Dennis. So ini siya subong sa kustudiya sang Police Station 8 for proper disposition Bombo Dennis. Yes, Bombo Dennis, siga dugang ko na lang ni isa man ka bypass operation naging patigayon sang katapos ang Police Station 10 sa Purok Mara Phase 4 Barangay Handumanan Bacolod City. Ang suspetsado diri kilala kay Rabilais Jun Aquino alias B-Boy 36 anyos ug residente man sa nasambit nga lugar. Bombo Dennis ini siya isa ka street level individual kung nakuhaan ini siya sang isa ka hit sa transparent sa sachet o kung mo ini ang bypass item kag nakuhaan ini siya sa iya sini nga posisyon 5 pito ka hit sa transparent sa sachet sang suspected shabu mayara sang aluminum canister improvised shooter kag mayara sang black leather nga pouch kag subong kada kabugaton nga nakuha sa iya 2 ka gramo kag nagabalor ini 13,600 pesos. Sa subong ang suspetsado yara sa kustudiya sang Police Station 10 for proper disposition Bombo Dennis. Bombo Dennis, sa may nang report gikan sa patrol ni si Bombo Carla may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent patrol number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo. Tama salamat Bombo Carla may defensor sa duwa ka mga asod-asod nga mga operasyon sa atong Polisan Station 8 gapangawat sa communication cable wire na dakpan nakuhaan sa isa ka sa siyang Cebu ang isa ka suspetsado samtang Station 10 tiklo man sa ginkandak nga bypass operation ang duwa iya ka mga suspetsado. Standby na kamo sa center sa ato si Bombo Network News. Madala ko labas ka mga nagapauna nga mga balita national. Makariyan lamang pila ka mga importante nga mga pahibalaw.
Isa sa mga makabig heritage churches diri sa probinsya sa Negros Occidental amo ang Our Lady of Peace Church o kun Nuestra Señora de la Paz nga yara makitaan sa Dalan La Paz, siyudad sang La Carlota. 1870 sang ang ini nga simbahan isa lamang sadto kakapilya nga nahuman sa Kugon kag Kawayan. 1873 sang si Father Eustaquio Casgaro amo ang nagpungko bilang pinakauna nga pari sa banwa pa lamang sadto nga La Carlota, tubtob nga ringin parokya na gid ini sadtong 1876. Sang pagkasunod nga tuig 1877 sang nagpungko naman si Father Andres Torres bilang first Recollect Parish Priest sa amo nga simbahan. Si Father Torres amo gid ang nagsugod kag nagsupervise sang pagtukod sang dako na nga simbahan sa Romanesque. Anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Evening Edition. Araw ngayon ng Martes, Setyembre 20 taong 2022 sa ating Christmas countdown, 76 na araw na lamang bago ang Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, mga overseas Filipino workers sa Amerika todo abang na rin sa magiging unang talumpati ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. mamayang madaling araw sa United Nations General Assembly. Ang Sugar Regulatory Administration o SRA naman walang nakikitang pangangailangan ng sugar importation hanggang sa unang bahagi ng taong 2023. Itong veteranong mambabatas si Congressman Edsel Lagman sinabing walang credible reason para ipagpaliban ang eleksyon matapos pong lumusot sa third at final reading sa Kamara itong panukalang magpapaliban sa 2022 barangay at sangguniang kabataan elections. Ang kampo naman ng comedian actor na si Vong Navarro maghahain ng motion for reconsideration matapos na iparesto ng Taguig Court. Ang Malacanang ipinagmalaki naman ang magandang resulta ng mga pulong ng Pangulong Marcos sa ilang investors sa Estados Unidos. Ang Pangulo ay all set na rin para sa kanyang talumpati sa United Nations General Assembly. Nasa mahigit sa 800 naman na bagong kaso ng Omicron sa variants na itala dito sa Pilipinas. Nasa 40,000 Chinese nationals, posible raw na iligal na nanirahan sa bansa na nagtatrabaho sa mga Philippine offshore gaming operators na walang lisensya ayon yan sa Department of Justice. Sa international news naman, ang Ebola outbreak idineklara na sa bansang Uganda. Sa ating pong sports balita, dating heavyweight champion Mike Tyson nilinaw na hindi naman siya baldado matapos makitang naka-wheelchair na lamang. At sa entertainment news naman, Miss Universe Organization nagpaliwanag na January next year pa ang kompetisyon. Samantala, ang Cultural Center of the Philippines naman inanunsyo ang kanilang outdoor show at sound design. Sa atin pong business news, halaga ng piso muli na namang sumadsad para itala ang all-time record low. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald D. Ulet para sa ngayon sa detalye ng ating mga balita. Todo abang din umano ang gagawin ng grupo ng mga overseas Filipino workers o OFWs sa Estados Unidos sa gagawing kauna-unahong talumpati po ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa ika-77 United Nations General Assembly. Sa ulat po ni Bombo International News Correspondent Catalina Suerte mula sa New York, inuulat nito na pasado alas 3 ng hapon sa kanila o madaling araw na yan, dito sa Pilipinas, magaganap ang speech ng Pangulo para kay Catalina na isa ring leader ng United Federation of Phil-Am Educators sa New Jersey chapter. Malaking karangalan para sa mga Pinoy sa abroad na personal na tumungo doon ang Pangulong Marcos. Ito anya ay sa kabila na mayroong mga kontrobersyal na issues na kinaharap ang Pangulong Marcos doon. Malaking bagay din umano ang pagbibigay ng kahalagahan ng Pangulo na makipagkita sa Filipino community para palakasin itong bilateral relations, lalo na ata nasa 4 na milyong mga OFWs at Filipino-American ang nakabase sa Amerika. Samantala, iniulat din sa Bombo Radio ni Ginang Suerte na mayroon silang position papers
na ipinaabot na nila sa tanggapan ng Pangulo lalo na sa problema ng mga Filipino teachers na nabibiktima ng illegal trafficking. At yung niya pakinggan pa natin itong si international news correspondent ng Bombo Radio na si Catalina Suerte. Tomorrow, I believe that President Marcos will present that one also to President Biden after the United Nations event. So yung namin, yung representative namin, so we, as I said, we made a position paper. Yung concern namin, especially the teachers. I'm speaking for the teachers, okay? So mayroon kami mga concern, like a lot of our Filipino teachers back home, but they come here as J1 visa teachers, exchange, ano bang tawag niyan? So exchange faculty, kumbaga. So some of them are really exploited by some recruiting agencies, and it is a big concern. So yun, inano namin yun na kung sana ma-investigate yung mga recruiting agencies na nag-exploit ng mga teachers, ganyan. So we had that position paper already. So actually today, one of our co-officers presented that position paper to the Secretary of the Migrant Workers, Secretary Oplen. So, and then tomorrow, I believe President Marcos would also present the same thing to the United States President. So that's one of our concerns. And also, according to PBBM, that we're going to strengthen also the system as regards the OFWs here in the United States. So kaya nga napunta dito din si Secretary Ople, parang matugunan yung mga concerns ng mga OFWs. So yun, pinag-usapan namin yun. So that, although when it comes to the Filipinos in the United States, we don't have that much issues because the Filipinos here are very, very well recognized, very, kasi mga hardworking talaga yung mga Filipinos, right? Wherever we are, yung mga, teachers man ka, or nurse, or housekeepers, or caregivers, wherever Filipinos, wherever they are, wherever we are always recognized by our employers because we are very hardworking, very dedicated, and we don't count the time. Magtrabaho lang tayo na hindi tayo magkwenta. So yun, so pinahalagahan talaga dito sa United States ang mga Filipino workers. So yun, so yung concern namin naman ng mga teachers, yung mga Filipinos natin, yung mga kababayan din sa back home na nagpunta dito na minsan naman in-exploit. That's why, we have that concern. Yeah, it means a lot for us Filipinos, especially here in the United States na mga Pilipino dito sa United States. It means that the president really is concerned about the Filipinos here. So the fact na nagpunta siya dito despite the fact that, mayroon naman mga issues before, pero it didn't matter to him. He really came for us. So yun, mahalaga talaga yun sa ating lahat ng Pilipino, meaning he really loves us, he's really concerned, and he's really into unity, and he wants to strengthen the relationship between the Philippines and the United States. Considering that over, I think, 4 million Filipinos are working here. So mahalaga magpunta sa dito, parang binigyan niya ng importansya ang mga Filipinos who are here. So yun, we are so proud that he's here, and kaya nga yung suporta niya sa amin, talaga, it's like overwhelming because we know for a fact that, he cares for us. Yun. Tapos we're looking forward to his speech tomorrow kasi marami naman siyang, ang mga economic managers niya nandito rin. So, yun, makatulong din yun sa kasi yung concern talaga niya, maka-generate ng jobs. In fact, yesterday during his speech, he urged the audience, like the Filipinos, that if you know of somebody who would like to invest in the Philippines, you encourage them so that it would also help generate jobs in the Philippines. So yun. So yan si Bombo International News Correspondent Catalina Suerte, ang leader po ng United Federation of Film Educators doon po sa New Jersey.
Samantala sa iba pang balita, nakatakda namang talakayin ng Interagency Task Force o IATF sa susunod na mga linggo kasama ang Technical Working Group ang posibilidad na pagluluwag na ng border restrictions sa bansa para sa mga dayuhan. Ayon kay Department of Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere, pinag-aaralan na rin ng ahensya ang posibilidad na pagrekomenda rin ng pagluluwag sa border restrictions para sa mga banyagang nais na mag-travel dito sa bansa. Ito ang naging tugon nga ni Vergere nang tanungin kung kailan ang tamang panahon para alisin na ang entry requirements para sa mga foreign travelers bago makapasok dito sa bansa. Kung saan may iba na ngang mga bansa ang nagtanggal na rin ng kanilang sariling mga restrictions sa gitna ng COVID-19 pandemic. Sinabi naman ni Vergere na tatalima sila sa inisyu na Executive Order 168 na nagtatag ng Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases o IATF. Isa nga ito sa kanilang pag-uusapan rin kasama ang IATF kung sakaling maaring amyendahan pa ang Executive Order 168 para sa pagluluwag ng restriction dahil base na rin sa direktiba nga ng Pangulo ay nais din naman nitong makapagbukas na ng mas marami pang mga sektor at mas maluwagan pa ang restriction dito sa bansa. Subalit iginiit ni Vergere na sasangguni pa rin sila sa magiging direktiba ni Pangulong Bongbong Marcos hinggil sa naturang usapin at titiyakin na ito ay magiging ligtas para sa publiko sa oras na maaprubahan ang pagluluwag sa border restrictions. Una nga rito noong buwan ng Pebrero, pinayagan na ng IATF ang pagluluwag sa travel restrictions na nagpapahintulot sa pagpasok sa bansa ng mga banyaga para sa mga negosyo at tourism purposes sa ilalim niya ng ilang mga kondisyon. Kabilang nga dito sa ilang mga requirements ay dapat na fully vaccinated kontra sa COVID-19. Maliban na lamang sa mga minors na edad 12 pababa na bumabiyahe naman kasama ang kanilang fully vaccinated na mga banyagang magulang. Sa iba pang mga balita, inaasahang magiging stable daw itong presyo ng asukal sa bansa pagsapit ng buwan ng Nobyembre kasabay ng pagdating ng mga inangkat na asukal at itong pagsisimula na rin ng milling season dito sa bansa. Ayon kay Sugar Regulatory Administration o SRA Administrator David Alba, ang retail price ng refined sugar ay mag-stabilize sa presyong 70 hanggang 80 pesos kada kilo. Sa datos naman mula sa monitoring ng Department of Agriculture o DA, as of September 19, lumalabas na ang prevailing retail price ng refined sugar ay nasa 95 pesos kada kilo habang ang wash sugar at brown sugar naman ay ibinebenta sa halagang 75 kada kilo at 72 pesos at 50 centavos kada kilo. Nauna nang sinabi ni Alba na itong import program ng gobyerno ay isang paraan para mapunan ang pansamantalang gap dahil inaasahan na makakarating sa merkado ang mga supply mula sa mga mills kasabay na rin ng pagbabalik ng full operation ng mga refineries sa susunod na buwan. Nauna na rin inilabas noong nakalipas na linggo ang Sugar Order No. 2 na nagpapahintulot sa importation ng 150,000 metric tons ng refined sugar. Nahahatiin po yan para sa mga consumers at mga industriya. Samantala, hindi pa raw nakikita ngayon ng Sugar Regulatory Administration o SRA ang pangangailangan na magkaroon ng sugar importation hanggang sa unang bahagi po yan ng taong 2023. Ito ay kasunod na nga rin ng nakikita nila nga pag-normalize na rin ng supply ng asukal sa merkado. Sinabi pa ni SRA Acting Administrator David Alba, ang local supply ay posible raw na mag-normalize sa buwan na ng Nobyembre. Ito ay dahil na rin sa pagiging operational na ng lahat ng sugar mills at refineries sa naturang buwan. Sa kabila naman ito, tuloy-tuloy pa rin naman daw ang monitoring ng ahensya sa outputs ng mga mills at refineries para makita nila ang magiging trend sa buwan naman yan ng Marso o Abril. Dito raw nila malalaman kung kinakailangan pa ba o hindi na mag-angkat ng asukal. Ang projection naman ng SRA sa local sugar production para sa crop year 2022 to 2023 ay papalo sa mahigit 1.8 million metric tons.
Ang crop year ay magsisimula nga sa unang araw yan ng Setyembre at magtatapos sa huling araw naman ng Agosto sa susunod na taon. Noong nakalipas na linggo, nang nag-issue na rin ang SRA ng Sugar Order Number 2 na nag-ootorisa naman sa importation ng 150,000 metric tons ng refined sugar. Hatiin naman ang imported na sugar para sa industrial at consumer use. Minamandato rin sa Sugar Order Number 2 na ang mga sugar traders na makikibahagi sa import program ay dapat na siguruhing ang respective allocated volumes ay dadating dito sa Pilipinas bago pa man o sa Nobyembre 15 ng kasalukuyang taon. Samantala, posible namang tumaas daw ng 4 na piso o mas mataas pa itong presyo ng bigas base na rin sa pagtaya ng grupo ng mga magsasaka na tinawag na Federation of Free Farmers Cooperative. Ito ay dahil na rin sa mataas na presyo ng langisa na nakakadagdag dito sa delivery cost ng bigas. Ayon pa sa kooperatiba na ang pagtaas ng presyo ng pataba ang isa sa nakadagdag pa rin dito sa kanilang pasanin. Una rito tumaas ng 12,000 hanggang 15,000 pesos ang presyo ng pataba noong nakalipas na buwan na nagpataas ng rice production cost ng 3 piso kada kilo. Nagresulta rin ito sa profit margin na 4 pesos na lamang kada kilo. May ilan pang mga nagtitinda ng bigas ang nagtaas na rin ng presyo ng kanilang mga paninda noong nakalipas na buwan. Subalit dahil sa reklamo ng ilang mamimili, hindi nila mapataas itong presyo ng bigas. Sa kasalukuyan ng presyo ng local variants ng bigas ay naglalaro sa 38 hanggang 40 pesos po yan kada kilo. Samantala, tumungo naman tayo sa iba pang mga balita. Ang veteran congressman na si Edsel Lagman sinabing walang credible reason para ipagpaliban ang eleksyon matapos ngang lumusot na sa third at final reading ang panukalang magpapaliban sa 2022 barangay at sangguniang kabataan elections. May pag-uulat pa si Bombo Anali Soberano. Aprobado na sa mababang kapulungan sa third and final reading ang panukalang batas, ang House Bill number 4673, ang pagpapaliban sa barangay o pagpapaliban sa 2022 barangay at sangguniang kabataan election. Itinakda ang synchronized barangay at SK election sa unang Lunes ng December 2023. Ayon sa pamunuan ng Kamara, ang pag-aproba sa naturang panukala ngayong araw ay patunay na on track sila sa kanilang agenda na aprobahan ang nasabing panukalang batas bago mag-October 1, 2022 at para mapirmahan na rin ito niyang Pangulong Bongbong Marcos at maging ganap na batas bago ang December 5, 2022 schedule. Sa sesyon ngayong araw, 264 lawmakers ang bumotong pabor, 8 ang hindi pabor at 3 ang nag-abstain sa nasabing panukalang batas. Kabilang dito ang kung saan inamyendahan din ang Republic Act number 9165 kung saan inaatasan na gawing every 3 years ang halalan. Ang nasabing panukalang batas ay consolidated version ng mahigit 30 mga bills. Kabilang sa mga bumoto na hindi pabor ay mga lawmakers mula sa Makabayan Bloc na naniniwala na ang pag-delay sa barangay at SK election ay paghadlang sa right to suffrage ng mga mamamayan. Pero pakinggan muna natin ang pahayag ni Deputy Speaker at Cebu Representative Vincent Franco Frasco sa isinagawang botohan kanina hinggil nga dito sa panukalang batas na pagpapaliban sa barangay at SK election. 64 members voting in the affirmative, 6 in the negative, and 3 abstentions. The Chair declares House Bill number 4673 as having been approved on third reading. Samantala, isa sa 6 na mga mambabatas ang bumoto na hindi pabor sa postponement ng barangay at SK election. Sa naging paliwanag ni Albay 1st District Representative Edsel Lagman, sa kanyang naging boto, sinabi nito na wala siyang nakikitang credible reason para i-postpone ang halalan pagkus lalo pang nadadagdagan ang gastos ng gobyerno dahil nangangailangan ito ng dagdag na pondo. Pakinggan natin ang paliwanag ni Representative Edsel Lagman. I cast a negative vote to House Bill 4673
for the following overriding reasons. 1. The reason invariably invoked by the authors of the postponement that the savings of 7 to 8 billion if the elections are postponed can be realigned to finance the pandemic response and stimulus package is not legally feasible and utterly unconstitutional because the COMELEC enjoys fiscal autonomy, which does not allow any appropriations released to the COMELEC to be countermanded by the executive and utilized for other purposes. The remaining unused funds will constitute a continuing appropriation under the sole jurisdiction of the COMELEC. Number 2, the preferred reason that the COMELEC needs respite after conducting the May 2022 national and local elections does not obtain because the COMELEC is not suffering from electoral fatigue. It has repeatedly stressed that it is ready to conduct the December 2022 village and youth elections. Number 3, COMELEC Chairman George Garcia relayed to the legislators that a postponement of the barangay elections to December 2023 will be a costly exercise because additional funds will be needed to the tune of 18.358 billion, constituting the 7.5 billion savings. Yan ang naging paliwanag ni Representative Ed Salagman sa kanyang hindi pagboto o hindi siya pabor na ma-postpone ang barangay at SK election. Sa kabilang dako, hanggat hindi pa naisa sa batas ang House Bill 4673, patuloy pa rin ang ginagawang paghahanda ng Commission on Election gaya ng isinasagawa nilang voters registration. Ayon naman kay COMELEC Chairman George Garcia, pabor siya na gawin sa May 2023 ang barangay at SK election at hindi sa December 2023. Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Abangan po mamaya na sa 40,000, 40,000 napakarami mga Chinese nationals, posible raw illegal na nanirahan po dito sa Pilipinas na nagtatrabaho sa mga Philippine offshore gaming operators na walang lisensya. Ayun po yan sa Department of Justice. Sa ating international mamaya may update tayo dito sa Ebola outbreak na idineklara na sa bansang Uganda. Habang sa ating sports balita naman, dating heavyweight champion Mike Tyson nilinaw na hindi pa naman siya baldado matapos makita ngang naka-wheelchair na lamang. At sa ating business news, itong halaga ng piso muli na namang sumadsad para itala ang all-time po record low. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan! DD SB, give the SB combo quiz a try. Large coffee in plastic donut. 99. Still premium donut and large coffee. Hot or right? Oh, large coffee and Bonwich. 140. Just dunking yan. Had a right choco. 120. Shoken. Premium and classic munchkins for 120. The SB combo quiz a try. Available now. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. The DTI Fair Trade Permit number FTEB 147309 series of 2022. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Sa iba pang mga balita po, target naman ng National Printing Office o NPO na makapag-imprenta ng nasa 3 milyong balota kada araw para sa barangay at sanggunian o itong sangguniang kabataan o SK elections. Sinabi po ni COMELEC Chairman George Serwin Garcia kasabay na rin ito ng paglagda nito sa isang
Memorandum of Agreement kasama na itong NPO ngayong araw na nangako ang printing office daw na magiging available ang lahat ng kanilang personnel at machines upang makumpleto na maimprenta sa loob ng bawat isang araw ang nasa 3 milyong balota. Ito ay kabuang mahigit 90 milyon na mga balota sa loob ng isang buwan. Aabutin anya ng 5 araw ang verification process. Inaasahan din na sa ikalawang linggo ng buwan ng Nobyembre ay magsisimula na itong shipping ng lahat ng mga balota at election paraphernalia. Iginit naman po ni Garcia na magpapatuloy sila sa paghahanda para sa nakatakdang halalan ng barangay at SK elections dahil wala pang batas na nagpapaliban dito. Subalit sakali man na maipagpaliban ito, ang mga naimprentang balota ay hindi naman na masasayang dahil magagamit pa rin naman daw ito sa susunod na halalan. Nakatakdang simula ng COMELEC ang pag-imprenta ng balota po sa susunod na eleksyon or susunod na linggo para sa barangay at SK elections. Samantala, kaugnay niyan, umaasa ngayon ang Commission on Elections na makakapagsagawa ang mga ito ng special elections sa ika-7 distrito naman ng lalawigan ng Cavite para sa Congressional District nang sa gayon ay mapunan ang pwestong nabakante ni Justice Secretary Jesus Crispin Rimulya. Ayon kay COMELEC Chairman George Garcia, plano raw nilang magsagawa ng special elections sa susunod na taon. Asahan naman daw na gagastos sa mga ito ng pera para sa pagsasagawa ng special elections. Binanggit din ni Garcia na matapos ang kanilang apila sa Kongreso na pansamantalang i-hold ang approval ng bills na posibleng mag-require ng plebisito dahil posible raw na makaapekto ito sa paghahanda nila sa 2025 midterm elections. Kabilang narito ang pagbuo ng mga probinsya at pagbibigay pa ng mga pangalan sa mga barangay dahil hindi lamang daw naghahanda ang COMELEC para sa barangay at SK elections sa Disyembre, kundi naghahanda rin sila sa malalaki pang halalan sa taong 2025. Noon ngang buwan ng Hulyo nang i-adopt ng House of Representatives ang resolution para atasan ng COMELEC na magsagawa ng special elections sa ika-7 distrito ng Cavite matapos si talagang Justice Secretary si Rimulya na nahalal na kongresista noong May elections. Noong buwan naman ng Agosto, sinabi ng COMELEC na hinihintay pa nila ang official communication na magmumula sa House of Representatives bago maghanda para sa special election sa naturang distrito. Sa pagsasagawa nga ng special election, una nang sinabi ni COMELEC spokesperson Rex Laudianco na magpapatupad ang poll body ng timelines para sa mga aktibidad na kapareho ng kanilang ginagawa sa regular elections. Kabilang na nga rito ang paghahain ng Certificate of Candidacies at short campaign period. Samantala, tuloy-tuloy naman daw ngayon ang pakikipag-ugnayan ng Department of Foreign Affairs o DFA sa mga Pinoy sa Mexico kasunod na rin ng pagtama po napakalakas na lindol na mayroong magnitude 7.6 sa naturang bansa. Sa ngayon, ayon kay DFA spokesperson Maria Teresita Daza, wala pa namang napaulat na nasugatan o namatay na Pinoy matapos tumama ang napakalakas na lindol. Sa latest data naman ng DFA na sa 1,200 itong mga Pilipino sa Mexico at 800 dito ang nasa Mexico City. Ang epicenter ng lindol ay nasa 37 kilometro ng southeast ng Aquila. Malapit po yan sa boundary ng Colima at Michoacan States o nasa 4 na oras pong biyahe sa Mexico City. Isang tao na itong napaulat na namatay dahil sa pagyanig at yan po ay naganap sa Manzanillo sa Colima matapos gumuho ang pader sa isang store. Tumama ang lindol sa Mexico sakto po sa 2 nakaraang pagyanig na ikinamatay ng maraming tao. Saktong-sakto po yung petsa. Una rito ay naganap noong September 19, 1985 yung unang paglindol at ang ikalawa po sa parehong petsa ay noong taong 2017.
Samantala, nakatakda na raw maghain ng motion for reconsideration ang kampo ng actor-comedian na si Bong Navarro. Kaugnay ito ng 2 kasong kinakaharap nito doon sa korte sa Taguig. Ayon kay Attorney Alma Malonga, ang abogado ng aktor na si Ferdinand Navarro alias Bong Navarro, na maghahain sila ng motion partikular na sa 2 kasong kinakaharap ng actor-comedian. Ito ay matapos na naglabas ng warrant of arrest kahapon ng umaga ang Taguig Regional Trial Court Branch 116 para sa kasong acts of lasciviousness na agad namang piniyansahan sa halagang 36,000 pesos. Pasado alas 5 naman ng hapon ay naglabas ng panibagong warrant of arrest ang Branch 69 para naman sa kasong rape na isang non-bailable offense na isinampa rin ng complainant na modelong si Denise Cornejo. Makaraan namang voluntaryong sumuko ay pansamantalang nasa kustodiya na ng National Bureau of Investigation si Navarro habang ipinoproseso ang return of the warrant sa korte para matukoy kung saang piitan ito ikukulong. Samantala, ang Malacanang, todo po yung pagmamalaki dito sa magandang resulta raw ng pulong ng Pangulong Marcos sa ilang investors doon sa Estados Unidos. At ang Pangulo po all set na rin para sa kanyang talumpati dito sa United Nations sa General Assembly. Mamayang madaling araw po yan at ma-report si Bombo Dennis Hamito. Maganaw mano na nagbubunga agad itong mga pakikipag-dialogo ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa ilang mga negosyante. Sa ganito kaaga ay may mga commitment na, may mga pledges na natanggap ang Pangulo at ang delegasyon ng Pilipinas, yung mga negosyante rin na dumayo sa naturang lugar para makakita ng ilang oportunidad. Nagkaroon nga kasi ng pagpupulong ang delegasyon ng Pilipinas ay mga economic managers ng Pangulo ay kasama niya at positibo yung naging tugon ng ilang negosyante naman na nakabase sa Estados Unidos. Para kay Press Secretary Trixie Cruz Angeles, si Pangulong Marcos mismo ay napaka-epektibo raw na tagapagkampanya para makakuha pa ng maraming mga maglalagak ng puhunan sa Pilipinas. Ngayong araw, nakausap nga ng Presidente ang ilang kinatawan ng nasa energy at aerospace businesses at kapwa positibo ang kanilang naging tugon sa inihaing mga oportunidad ng Pilipinas. At kaugnay niyan, narito ang bahagi ng mga pahayag ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles. Ngayong araw na ito, ang ating Pangulo ay habang nandito sa New York, nakipagpulong sa ilang mga negosyante na hinihikayat niyang mag-invest sa Pilipinas. Among them, ang mga heads of industries ng iba't ibang concerns. Halimbawa, ang aerospace industry, new sustainable fuels, at saka renewable energy. Maganda naman po ang usapan at at the end, in a few days po, makukuha natin yung mga pledges, kung meron man, or makukuha natin yung details or yung pledges regarding these. Pero so far po, ang nakikita natin ay very optimistic at very positive ang mga kausap ng ating Pangulo. So far, he has proven to be one of the best salesmen and in fact, of late, the best salesman for the Philippines. Ngayong araw na ito, ang ating Pangulo... Gerald, ang pahayag ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles. At dito nga ay kahit yung mga negosyante, itong si John Tatl, siya yung Vice Chairman ng New York Stock Exchange, ay ganun din yung naging pananaw. Yung presensya, the mere presence kanya ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr., ito na mismo yung nagpatibay sa kumpiyansa ng ilang mga negosyante na magkaroon ng interes na maglagak ng puhunan sa ating bansa. Kaugnay pa rin yan ang posibilidad na makapag-invest sila sa lalong madaling panahon. Bukod nga dito ay makabuluhan din umano yung partisipasyon ng Presidente dun sa roundtable discussions na ito at nakikita nila yung interes mismo ng gobyerno ng Pilipinas na makakalap ng mga investor, mga karagdagan pang negosyante na magkakaroon
kung hindi man dito mismo yung operasyon, ay kumbaga dito kasi mura yung labor na binabayaran sa labor kumpara sa ibang mga bansa. So malaking bagay ito, Bombo Gerald, maliban pa doon sa mga manggagawa na kakailanganin sa Estados Unidos na manggagaling naman sa ating bansa. So oportunidad, marami ang inaasahan na bubuksan dahil nga dito sa pagdalaw ng Pangulo pati na yung pakikipag-usap niya sa ilang mga negosyante. Bombo Gerald. May patikim na ba, Bombo Dennis, kung ano-anong mga investment yung maiuwi ng Pangulong Marcos dito sa Pilipinas kung mayroong nasabi na itong si Press Secretary Trixie Cruz Angeles, Bombo Dennis? Initially, ang binabanggit niya yung tungkol sa enerhiya at aerospace. So maganda-ganda ito. At least talagang papunta dun yung trend ng pag-angat ng ekonomiya natin na Bombo Gerald. At syempre, yung infrastructure. So kung may yung issue ng enerhiya, may mga lugar kasi dito sa ating bansa, yan pa rin yung isa sa pangunahing problema. Pero kung may makakatugon doon sa problema ngayon, ay kung may tuturing na good news, Bombo Gerald. At ganun din yung sa aerospace. Dahil syempre, yan naman talaga yung trend para mas mabilis na makarating doon sa kung sino yung mga nangangailangan ng produkto man o tao ang kinakailangan makapaglipat patungo sa iba't ibang lugar, yung mga negosyo na yan, Bombo Gerald, ang talagang kailangan sa panahon na ito. Lalo na kumbaga nandun tayo sa level na babangon na tayo ng husto mula doon sa epekto ng COVID-19. Ito na yung new normal. Mag-i-introduce din ng mga karagdagan pang negosyo at oportunidad para doon sa mga nagbabalak na manumbalik sa kalakalan, Bombo Gerald. So mga marami-rami yan, Bombo Dennis, yung maiuwing good news sa itong Pangulong Marcos sa pagdating galing dyan sa Estados Unidos, Bombo Dennis. Ganun na nga, Bombo Gerald. At may isa pa tayong aabangan, konting patikim na nga at dahil may talumpati ang Pangulo, kung nababanggit na alas 3 ng hapon, iyan ay oras dun sa Estados Unidos. Kaya papatak mga bandang alas 3 pasado ng madaling araw yan mamaya. At ang Bombo Radio Philippines ay maghahatid muli ng mga update direkta mula dun sa Estados Unidos. So ayan, mapapanood sa ating Facebook Live at sa ating YouTube channel. Itong mga update na ito, Bombo Gerald, para sa ating mga taga-subaybay. Yung kanyang pagtalumpati mamaya, mayroon bang pinatikim ang Malacanang dyan kung gaano kahaba? Dahil mukhang marami silang magsasalita dyan, Bombo Dennis. Initially, ang sinasabi dito ay bibigyan ng pagkakataon ang mga heads of state na nasa 15 hanggang 20 minutes sa Bombo Gerald, sapagkat sa umaga pa lang ay nasa 15 na mga leader ng iba't ibang bansa ang magbibigay ng talumpati. Kung 15 sa umaga at meron naman sa afternoon session, pangalawang Pangulo na magbibigay ng talumpati, bali 18 naman sa afternoon session yung magbibigay ng kanilang speech. So marami-rami ito. So lahat sila leader, kaya binigyan na lang sila ng oras ng allocated time talaga, Bombo Gerald, para mabigyan din naman ng tsansa yung iba. Dahil siyempre, lahat ay gustong mailahad yung kanilang report ukol sa kalagayan ng kanilang mga bansa. Siyempre, ang Pilipinas ay gusto ring sa publiko o sa iba pang mga bansa, sa iba pang mga leader, kung anong ginagawa ng ating bansa sa pagtugon laban dito sa COVID-19. At kung anong mga plano para kung sakali may gustong tumulong o kaya naman ay mag-invest sa atin, ay makikita na nila, at least magkakaroon sila ng bird's eye view doon sa sitwasyon ngayon dito sa ating bansa, dito sa Pilipinas. So abangan natin, lalong-lalo na yung mga mahilig magpuyat mamaya. Abangan natin itong speech ng Pangulong Marcos dito pa rin sa United Nations General Assembly. Maraming salamat, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Samantala, nakapag-detect ang Pilipinas ng karagdagan pang mahigit 800 kaso po ng coronavirus disease 2019. Itong tinatawag na Omicron sa variant sa nakalipas na linggo. Base sa pinaka-latest na sequencing results mula Setyembre 16 hanggang 19, mayroon pong 814 na pasyente na dinapuan ng Omicron BA.5 at BA.4 sa variants at iba pang Omicron sub-lineages sa bansa.
Karamihan dito yung nasa 688 patients ang nagpositibo sa BA.5 kung saan nasa 126 naman ay mula sa National Capital Region, 104 mula sa Western Visayas, 75 mula naman sa Cagayan Valley, 73 mula sa Cordillera Administrative Region o CAR, 56 mula sa Calabarzon, 54 mula sa Soc-Sargent, 50 mula sa Ilocos Region, 37 mula sa Central Luzon, 25 sa Zamboanga Peninsula, 18 mula naman sa Central Visayas, 15 dito sa Mimaropa, 16 sa Caraga, 15 mula sa Bicol Region, 6 naman mula sa Bangsamoro Region, 2 kaso mula sa Northern Mindanao at Davao Region, at may 1 kaso ng BA.5 sa Eastern Visayas. Nasa 11 dito ang natukoy na returning overseas Filipinos. Maliban dito, mayroong 16 na bagong dinapuan naman ng BA.4 sa bansa habang nasa 100 at 10 namang bagong kaso itong Omicron sublineages. Paliwanag naman ng Department of Health, ang mabilis na transmission po ng BA.4 ay dahil na rin sa abilidad nito na malusutan ang immune protection mula sa nagdaang infection o itong vaccination, partikular na kung ito ay mag-wane o humina sa paglipas ng panahon. Samantala, kinumpirma naman ng Commission on Appointments ang ad interim appointment ni the Department of Labor and Employment Secretary Bienvenido Laguesma. Sa kanyang confirmation hearing, siniguro ni Laguesma ang suporta at paglalatag ng employment benefits, kabilang na ang iba't ibang forma ng social protection para sa mga manggagawa sa gig economy. Sa issue naman ng pagbasura sa Regional Wage Board at magtakda ng National Minimum Wage, inihayag ni Laguesma na hindi kasi pare-pareho ang kakayahan at infrastruktura ng iba't ibang mga rehiyon. Sa kabila nito, inaaral naman anya ng National Wages and Productivity Commission na itaas ang antas ng labor activity para tumaas din ang kita ng mga manggagawa. Natanong din ang kalihim kaugnay sa isyu ng ilang lokal na pamahalaan na hindi nagbabayad o sumusunod sa minimum wage para sa kanilang job order o casual employees. Sabi ni Laguesma, bagamat hindi sakop ng DOLE ang mga government employees, pero sa kanyang pananaw ay dapat na exemption sa pagbabayad ng minimum wage kahit pa ang mga LGU. Samantala po, sa pagdinig naman para sa 2023 budget ng Department of Justice, naitanong ni Senator Robin Hood Padilla kung ano ang estado naman ng mga bilanggo na dapat makalaya sa ilalim po ng Good Conduct Time Allowance o GCTA sa ilalim ng Republic Act 10592. Sinabi po ni Justice Secretary Jesus Crispin Boying Remulla, mayroong 318 mga PDLs, itong persons deprived of liberty ang binubuo ngayon ang panahon para mabigyan ng clemency ng Pangulo. Ito yung pardon at commutation of sentence. May nauna na anyang 371 PDLs ang pinalaya nitong Setyembre 13 dahil sa maayos na record sa detention at nakatugon sa hinihingi ng GCTA. Inatasan na rin po ni Remulla ang Bureau of Corrections o BUCOR at Public Attorney's Office na madaliin ang pagpapalaya sa mga nakapiit sa mga detention centers, city jail, maging sa mga provincial jail, gayon din ang may mga dinidiniga na kaso na pwede ng pakawalan. Ang GCTA ang isa sa mga ginamit na batayan para palayain ng mga karapat dapat ng mapalaya na PDL at isa rin sa solusyon sa matinding pagsisikip yung congestion ng mga bilangguan. Sa 2023 proposed national budget ng Department of Justice, ang inaprubahan po ng Department of Budget and Management na pondo ng ahensya sa susunod na taon ay 26.68 billion pesos. Mas mataas kumpara pa rin sa 25.2 billion ngayong taon, 2022.
Samantala, kasunod naman ng plano ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na mabigyan ng rice allowance sa mga government workers, isang party list lawmaker naman ang nagtutulak ngayon sa House leadership na agad nang simulan ang deliberasyon sa proposed measure na magbibigay din ng parehong benepisyo para sa mga manggagawa sa private sector. Una rito, inihain na ni Agri Party List Representative Wilbert Lee ang House Bill 1296 o ang Act Promoting Cooperative Farming and Providing Incentives for its Effective Implementation. Para kay Lee, mahalagang talakayin ang panukalang naglalayong itatag ang mga partnerships sa pagitan ng private sector at mga magsasaka para sa rice allowance ng mga empleyado ng mga ito. Layunin din ng panukalang batas na ma-establish ang partnerships sa pagitan ng farming organizations at communities kasama na ang domestic corporations. Sa ilalim nga ng gagawing agreement, ang mga farming organizations ang siyang magsusupply ng labor, expertise at kanilang mga land holdings, habang ang mga private companies naman ay magpo-provide ng kaukulang kapital at igagarantiya naman ito ang pagbili sa kanilang mga ani. Kasama pa sa panukalang batas ang corporations o partnerships na magi-engage naman sa cooperative farming agreements ay dapat na required na mai-provide ang minimum na 600 kilograms ng bigas o mais sa kada empleyado per taon yan o 50 kilo para sa bawat employee sa kada buwan. Ang anumang sobra sa cooperative farming agreement ay ibebenta naman sa National Food Authority sa presyo ng produkto sa merkado. Pareho rin ang layunin ng panukalang batas sa plano ni Pangulong Bongbong Marcos na bigyan ng mga government workers ng rice allowances para maibaba ang kagutuman at matulungan ang domestic rice producers. Sinabi pa ni Pangulong Bongbong Marcos na ang bigas ay bibilhin ng gobyerno sa pamamagitan ng farm gate prices para hindi na bibilhin ng mga government workers ang bigas sa presyo ng mga bigas sa merkado. Sinabi rin ng Pangulo na ang private sector ay pwedeng makatulong sa mga magsasaka sa pamamagitan niya ng puprove ng rice allowances sa kanilang mga workers. Dahil dyan sa kalagahan ng pagkakaroon ng libreng bigas para sa mga empleyado ng private sector ay umaasa ang mambabatas na ipraprioridad ng Kongreso ang naturang panukalang batas. Nagpaalala po itong Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB sa publiko at transport operators maging yung mga drivers na hindi pa raw epektibo itong taas singil sa pamasahe. Ginawa ng LTFRB ang naturang pahayag matapos na makatanggap ng reklamo mula sa mga mananakay na ilang mga drivers ng Public Utility Vehicles o yung tinatawag na PUVs ang nagsimula ng maningil ng karagdagang pamasahe base sa inaprubahang latest fare hike. Ayon sa ahensya, magiging epektibo pa lamang po ito makinig. Oktubre 3 pa lamang po. Nagbabala rin ang LTFRB sa mga public utility vehicle drivers at operators na pananagutin ang mga ito sakaling mapatunayang naniningil na mayroong taas sa pasahe sa mga pasahero ng walang fare matrix guide. At bago ang implementasyon ng bagong fare hike, inikayat din ang mga mananakay na ipagbigay alam na lamang sa LTFRB ang mga drivers na nagpapatupad na ng fare increase. Tumawag lamang daw sa kanilang hotline number na 1342 at itong LTFRB official Facebook o ang personal na maghain po ng reklamo sa LTFRB offices. Samantala, ano kayang gagawin dahil nasa mahigit 40,000 Chinese nationals yung naninirahan daw, posibleng illegal na naninirahan dito sa bansa na nagtatrabaho dito sa tinatawag na Philippine Offshore Gaming Operators na walang lisensya. At ma-report si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Gerald, Bombo Ever, sa mga sandali nito ay pansamantalang sinuspinde yung plenary session ng Senado matapos magkainitan itong Senator Risa Ontiveros, ang miyembro ng minorya, at itong si Senator Francis itong kaugnay pa rin itong sa pagdinig na kaugnay nga doon sa sugar importation.
Ito, balikan ko lamang, itong Senator Francis Tolentino ang chairperson o chairman ng Senate Blue Ribbon Committee. Ito'y kaugnay doon sa presentasyon ng mayorya o ng komite doon sa kanilang findings, doon sa natatapos lamang na pagdinig kaugnay sa sugar importation fiasco. At nagkaroon nga ng medyo maitan na debate itong sina Ontiveros at itong si Tolentino kaugnay sa resulta ng investigasyon dahil nga ay pinapalagan ng panig ng minorya yung rekomendasyon ng Senate Blue Ribbon Committee na kasuhan itong mga opisyal ng Department of Agriculture, particular itong si dating Agriculture Undersecretary Sebastian at mga opisyal ng Sugar Regulatory Administration. At mamaya balikan natin yan, Bombo Gerald, kaugnay sa resulta dahil hindi pa nagbabalik yung naturang plenary session dito sa Senado. At kanina ay nagkaroon ng mga pagdinig kaugnay sa ilang mga komite at kabilang nga rito yung pagdinig ng Senate Committee on Finance. At dito ay tinalakay yung controversial pa rin din naman na Philippine Offshore Gaming Operators kung saan ay ito sa pagdinig ng naturang komite ay natalakay. Kasama dito ang budget ng Department of Justice at attached agencies kung saan ay naungkat ang tungkol sa problema ng bansa sa POGO, yung Philippine Offshore Gaming Operators, partikular sa mga hindi lisensyadong POGO companies. Ayon mismo kay Justice Secretary Crispin Boying Remulla, nasa 14,000 o 40,000 Chinese nationals ang posibleng illegally staying na sa ating bansa dahil nagtatrabaho sa mga POGO na hindi na lisensyado. Meron daw kasing mga 216 POGO companies na dating lisensyado pero hindi na nag-renew ng lisensya. Dapat raw ma-deport na ang mga ito sa mga illegal POGOs na ito pero nagkakaproblema dahil sila sa paghigpit ng China sa pagtanggap ng mga deported nationals nila. Kaya natakda kanina ay nagkaroon ng pagpupulong itong si Secretary Boying Remulla sa Chinese Ambassador para matiyak na masunod ang protocol for deportation at masimulan na ang pag-deport sa mga illegal staying Chinese sa ating bansa. At tanong naman ni Senator Coco Pimentel, hindi raw ba pwede na magkusa na umuwi na lamang sa China yung maturang mga Chinese nationals? Ayon kay Remulla, pwede naman ang self-deportation pero ang alam daw nila, oras na bumalik sa China ang POGO workers ay hindi na sila pwedeng mag-travel o magbiyahe ulit at habol sila ng gobyerno para magbayad ng kakulang fees. Sabi pa ni Pimentel, kaya pala natakot ng umuwi sa China ang mga turang Chinese workers dahil tinatakot sila ng kanilang gobyerno at dapat daw ipakiusap ito ni Remulla sa Chinese government kasi natatakot ang mga ito na umuwi yung kanilang mga kababayan sa China. At ito pa, pakinggan natin yung bahagi ng pahayag ni Justice Secretary Boying Remulla. Chairman, we received the list of illegal POGOs. These POGOs were previously licensed, but they did not continue with their licenses, and they stopped paying their dues to PAGCOR. And this totals 216 companies, Your Honor. And with 200 cents per company, that amount to close to 40,000 people who may be staying in the country illegally. So they're working for a POGO that's not anymore licensed. But the problem, Mr. Chairman, right now that we are facing is the protocol of China in admitting deportations because they have specific requirements of the testing procedures. I think they need that 3 tests before they are admitted to the People's Republic of China. So this afternoon, Mr. Chairman, I'll be speaking to the Ambassador of China to make sure that our protocol for deportation is followed properly so that we may be able to start deporting these people. And we cannot immediately
up the operation of all these pogos, Mr. Chairman, because it may cause humanitarian crisis. This already happened, Mr. Chairman, prior to the pandemic, that Quezon City Police arrested 342 workers who had to be housed. Yan yung bahagi ng pahayag ni Justice Secretary Crispin Boying Remulla Bombo Gerald. At kanina rin, dadag ko na lamang din dahil inaprubahan na rin sa committee level ng Senate Committee on Finance yung mahigit 100 milyong pisong pondo ng Movie Television Review and Classification Board o yung MTRCB. So yan, yung mga kaganapan ngayong maghapon sa Senado. So mamaya, hanggang sa mga sandali nito ay suspended pa yung pagdinig o yung plenary session. Medyo pinapahupa pa yung emosyon ni Senator Riz Ontiveros at itong si Senator Francis Escudero dahil talagang nagkaroon sila ng mainit na pagtalo. Bombo Gerald, kaugnay sa committee report ng Senate Blue Ribbon Committee kaugnay sa sugar importation fiasco. Live mula sa Senado, Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! That news was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Samantala itong monitoring naman ng PNP sa itong controversial pa rin po na Philippine Offshore Gaming Operator si higpitan daw at ang pambansang pulisya makikipag-ugnay na rin dito sa Philippine Amusement and Gaming Corporation. At nasa linya si Bombo Marlene Padjernos. Yes, Bombo Gerald, Bombo Ever, hiningi na ng Philippine National Police sa Philippine Amusement and Gaming Corporation na PAGCOR ang kumpletong listahan ng mga Philippine Offshore Gaming Operators o POGO workers sa bansa. Ito ay bilang bahagi pa rin ng mas mahigpit na monitoring ng pulisya sa mga dayuhang nasa bansa dahil sa sakit ng ulo na kanilang kinakarap ngayon sa gitna ng mga krimen tulad ng kidnapping at iba pa na kinasangkutan nga ng ilang POGO. Sa ulat ni PNP Chief Police General Rodolfo Azorin Jr., sa ngayon ay tinatayang nasa 800,000 na ang bilang ng mga Chinese national ang nasa Pilipinas at inamin niya na hindi pa nila alam kung ano ang status ng mga ito dahilan kung bakit nga nila hiningi ang kumpletong listahan ng mga ito sa PAGCOR. Bukod dito ay inihayag din ng PNP Chief na kasalukuyan na rin sila nakikipag-ugnayan sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan at gayon din sa lahat ng mga law enforcement agencies sa bansa para sa mas mabilis na pagsugpo sa mga illegal na aktibidad at kriminalidad. Kaugnay niya narito yung bahagi na pahayag ni PNP Chief Police General Rodolfo Azorin Jr. At tuloy-tuloy naman yung pagmo-monitor natin. Kaya nga kinukuha natin yung listahan sa PAGCOR so that we would know and we will not waste so much time monitoring everybody. Ito naman ay yung CIDG is closely coordinating with our AKG. At dito is hindi lang limited sa kanila. As a matter of fact is meron tayong guidance dito na we coordinate with all law enforcement agencies, the BID, the NBI, at lahat ng mga regions namin. And we are also asking yung iba't ibang community na bigyan kami ng impormasyon. Yan ang bahagi ng pahayag ni PNP Chief Police General Rodolfo Azorin Jr. Samantalang matatandaan na una rito ay nakipagpulong na ang PNP at Department of Interior and Local Government sa PAGCOR at ilang POGO operators para bumuo naman ang sistema at mapag-usapan ang kanilang magiging hakbang para sa naturang suliranin. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padjernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Bombo Sports News. Nakitang naka-wheelchair na lamang itong dating heavyweight champion Mike Tyson. Ano kaya yung nangyari dito? By update, si Bombo Alaysa Eclarinal. Nilinaw ng boxing legend na si Iron Mike Tyson na siya ay may sakit na sciatica matapos na kumalat ang kanyang mga litrato na siya ay nasa wheelchair at hindi makalakad. Maaalalang marami ang nag-alala sa dating boxing superstar nang lumabas ang mga litrato niya sa airport na siya ay may hawak ding tungkod. Ngunit nilinaw ng dating undisputed heavyweight boxing champion na siya ay mayroong sciatica na kung saan kapag umaatake ito ay halos hindi daw siya makapagsalita. Naaapektuhan ng sakit na ito ang kanyang likuran na talaga namang iniinda daw niya. Dagdag pa niya,
Hindi rin daw niya akalain na siya ay magiging malakas pa sa edad na 56 dahil sa kanyang nararamdaman. Huling lumaban si Tyson ay noong taong 2020 sa isang exhibition fight. Kaugnay niyan, ang sciatica ay karamdaman na pamamanhid ng baywang na umaabot sa legs o paa. Samantala sa local sports naman, ang Premier League na University Athletic Association of the Philippines Season 85 ay bubuksan na ng host na Adamson sa Oktubre 1 ng taong kasalukuyan. Ngayong season ay mayroon itong kabuang 60 events kumpara noong nakaraang taon na limitado lamang ang maaaring paglabanan. Ang pagbubukas ng UAAP Season 85 ay magsisimula ng alas 12:30 ng hapon at agad na susundan ng unang laro ng basketball. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Eliza Eclarinal nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Itong Miss Universe Organization nagpaliwanag raw dito sa isasagawang kompetisyon na isasagawa sa Enero po yan. At itong Cultural Center of the Philippines po ay inanunsyo itong kanilang outdoor show at sound design. At may report dyan si Bombo Chill Emprido. Tama nga ang narinig nyo mga kabombo ka Star Nation, inilabas na ng Miss Universe Organization ngayong araw kung ano ang petsa at venue ng Miss Universe Competition para sa 2022 edition. Matatandaan na ikinansila ngayong taon ng pageant, ngunit ayon sa organisasyon na tuloy na ang pageant sa New Orleans sa Louisiana sa January 14, 2023. Buong puso naman ang suporta ng mga Pilipino para sa pambato ng Pilipinas na si Nicole Borromeo. Samantala, mga kabombo ka Star Nation, mag-uumpisa ng buksan ng Cultural Center of the Philippines ang pagpapailaw nito sa kanilang harapan ngayong darating na September 22, kung saan ang multi-awarded lighting designer na si John Batala ang nagkonsepto ng outdoor show na may sound design ni Jethro Joaquin. Ang Sinag 2022 ay pagpapakita ng katotohanan, kabutihan at kagandahan na ipinare sa soundscape ng mga katutubong musika mula sa nakaraan. Lilikha ang kaganapan na ito ng masigla at maaliwalas na kapaligiran at ang palabas ay tatakbo ng 10 minuto na mag-uumpisa alas 7 ng gabi sa September 22 at susundan sa September 23 hanggang September 25 mula 7 p.m. hanggang 9:30 p.m. Ang pagpapailaw na ito ay siguradong tatangkilikin ng mga pedestrian, motorista at regular na bisita ng complex. Ayan muna ang latest update, mga kabombo ka Star Nation, para sa entertainment news. Ito, si Bombo Chill Emprido nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Muli na naman pong sumadsad itong halaga ng piso at nakapagtala ng isa na namang all-time low laban pa rin sa dolyara matapos magsara ang palitan sa 57 pesos at 48 centavos. Noong Biyernes ay nagsara ang palitan ng piso kontra dolyar sa 57 pesos at 43 centavos. Ang mga markets sa central bank sa buong mundo ay inaasahan rin daw ang isa pang interest rate hike ng US Federal Reserve para maibsan itong inflation. Kaugnay niyan ang isang US o itong Hong Kong dollar naman katumbas ng 7 pesos at 30 centavos. Itong Singaporean dollar 40 pesos at 76 centavos habang ang Saudi Arabian rial ay 15 pesos at 26 centavos at ang euro 57 pesos at 52 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala dahil sa kinharap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Daritong Horacio Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith.
We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo ka-Star Nation, here in the Philippines, we don't just say Merry Christmas, but we say Namamasko po. Karamihan sa mga Pilipino ay umaasa na makakatanggap ng mga regalo mula sa mga kamag-anak, kaibigan o kaya naman kay ninong o kay ninang ng aginaldo. Subalit paano nga ba nagsimula ang pagbibigayan ng aginaldo dito sa Pilipinas? Ito ay pinaniniwalaang nagmula sa mga manggagawang Pilipino noong panahon ng pananakop ng mga Espanyol dito sa bansa. Ang dagdag na sahod na ibinibigay ng mga mayayamang employer sa kanilang mga manggagawa ay dating tinatawag na aginaldo. Inilalagay ito sa loob ng isang regular na sobre o sa traditional na Chinese angpao o pulang sobre. Yan ang ating Christmas trivia. Sa ating Christmas countdown, 96 days to go bago ang Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Evening Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong marakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald D. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Napatay nyo kami natawag sa News Center sa aton nga Bombo Network News. Mga nagapauna kay mga mainit, mga lapas nga mga balita ng ating Martes, Network News. Kagama kami nan, welcome din pagpalagay sa Pratuntunan na Zona Libre, pang Martes mga edisyon sa Pratuntunan, pets 20 na kitagaroon niya sa bulan sang Setyembre. Kamusta natin mga sukatan matagpulang teatro? Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang
ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid. Ngapong Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 8 minutos na nakalikid-stack na alas 7 sa gabi. Welcome na kami na pagpalagay sa Pratuntunan Zona Libre, pang Martes edisyon sa Pratuntunan, petsa 20 sa bulan sang Septyembre. Kamusta nato sinimo kabombo, kamusta natin masoki matagpalapitin naton sa kabuusan ng 61 kumakabarangay sa Sudan sa Bacolod, mga kabombo natin sa Mabano kasunod sa kabugusan sa aton silingang probinsya. Mga nakatukutan mo na karon live sa aton sinifbe kay YouTube channel, mga taga Negros, taga Bacolod, di mas taga bayan sa Pilipinas, di mga bayan sa kalibutan, ilan na makita ng batian nato papalagad siling gabi sa inyo Pratuntunan Zona Libre. Ika-tatlo kita karon nga Martes sa kasam nga bulan sa tuig 2022. Of course, mangin kaupo Diyos mong nga gabi temporary nyo lagad, Bombo Dennis Rubica. Damo ka trabaho tura karon na gay nga agaw pa uli na sa ilatag sa ka mga panimalay siniya nga mga tinion. Anong mga balita, mga isyo, mga bagay-bagay ato na galing Talopango, di ba loon sinagabi palagay siya Pratuntunan Zona Libre? Una kita na sa pila nato niya kamang nagapauna nga mga balita lokal. Now, diri sa may syudad sa Bacolod, may ara na sing duwa ka makonfirmado nga nagkalamatay sa bahay niya sang gastroenteritis. No, ini karong gikupermara sa Bacolod City Health Office. Of course, ang aton makaroon niya probinsya, mayroon man sila aton sing abiso, kag kasunod silang ipagaman nga advisory sa Department of Health Western Visayas sa bahin kung paano malikawan ining balatian nga gastroenteritis kag aton nga probinsya nato, aton nga Provincial Health Office, may mga monitoring mga karoginimo para iya nga ma-monitor o kung mabantayan ang ining mga pamanatian mula tumakon sa pahigman sa ato sa Provincial Health Office Head na Dr. Ernil Tumimbang. Kaglugang pag nato niya kamabalita local, of course, ining pahayag karon niya sa asosasyon sa mga taxi operators del Negros Oriental sa bahin sa implementasyon sa dugang nga 5 piso nga flag down rate sa bahin sa mga taxi provide pa na efekto nato yung nakaraw ng flag down rate hindi pa na efektibo October 4 pa niya may efekto nationwide kalakip ng saka iya sa presyo sa saka sa pretihan
sa ato sa mga public utility vehicle mga kabinan. Of course, may pilamay karon ka mga pahay nga aton sining Negros Oriental Provincial Office sa bayan sa mga award nga nakuha sa aton sini kapulisan diri sa Negros Occidental Provincial Police Office, mga city and municipal police station aton nga nakabaton sa award gikan niya sa aton sini Police Regional Office 6. Sa mga nagapauna naton nga mga balita national, ang pag-aprobar na sa Kamara o kung sa lower house sining pag-suspend o pag-postpone sa natalana nga December 5, 2022 barangay and SK election sa binutuhay kay nati sobra 264 ang nagpabor 264 ka mga kongresista ang nagpabor nga i-postpone tanay ang nakaset ang barangay SK election sa December 5 niya sa Kamara lakwan na niya sa lower house lang niyang level sa Senado mayara pa wala ton pang final say man niya karon sa Senado kung ano man ilang desisyon sa pag-postpone sining barangay kag SK election. So ngayon couple naton karon isa naton si mga kongresista diri sa Negros Oriental Congressman Dino Yulo sa 5th distrito sa bahin sining pag-approve na nila dito sa Kamara ano naging boto ni Congressman Dino Yulo nga nagboto siya sing musina ano malang bintaha kag disbintaha kung nga ay postpone na to nanay ang nakaset na nga barangay kag SK election sa bulan iya sang Disyembre. Kag of course ang Sugar Regulatory Administration nagpahayag nga mag-establish na ko ng presyo ng kalamay sa maabot yang bulan sang Nobyembre. Kung mag-abot na ng mga import naton nga kalamay, of course yung pagkuha naman pagdaguso naman sa mga kalamay gikan sa aton sining mga Sugar Central after nga nagsugod na kita sing galing sa narigad pa man nga bulan sang Agosto. Kag sa aton sining balita gikan sa luwasang pungsod, US President Joe Biden nagpahayag nga natapos na kuno ang COVID-19 pandemic dito sa Estados Unidos. Anong butsilingon, butsiluway na pandemic sa COVID-19 sa Amerika? Sa muna mga balita, mga isyo talakayan nga ito ni Balon, aton gagpatamod sining gabi, pagpangalagan sa inyo panatuntunan zona libre. Oy, sa mga maninoy kag maninay, sa mahihado kag hihada, nakakunta kanay na kamo, kadasig pila na lang kadlaw mag-abot ang adlaw sa Pasko. It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Kadasig na sa mga adlaw, 36 dias na lang nabilin. Adlaw na sa Pasko. $96 na lang before Christmas Day. Di kita yaw sa aton sili ang kung may Christmas countdown kita makabinan di kita na una sa aton sili nga naghilapit naman karon nga grand draw sa aton sili ngayon suwarte sa palengke promo karapit pila ng kadlaw ko 96 days before Christmas Day diri sa Bombo Radio Bacolod, Bombo Radio Philippines pila na lang 4 days more to go before grand draw sa ato sinihan suwarte sa palengke promo sa babot nga Sabado, Setyembre 24 guys sa aton makotoran sa wala pa nakahulog, wala pa nakagala sa inyo sila mga entry anong pag-inulot nyo may harap pa ka muna bilin nga apat kadlaw sa paghulog pagpadala sa inyo sini nga mga entry sinihan suwarte sa palengke promo linibo-libo ka pesos nga cash prices ang aton natigana para sa inyo sa aton sa adlaw sang grand draw
sa Inan Suwarte sa palengke. Pero mas nagadaas, maabot na yung Sabado, Setyembre 24. Sa mga wala pa nakapadalas ng entry, o ano pag inulat nyo, himo na kamo sa ang inyo silang mga entry. Sa mga nagdalaog sa atong liga, 7 ka simana, 7 ka Sabado nga pagpanagtag sa mga premyo, may chance sa kung magyapon yung pagdaog sa atong sining Grand Draw, dugangin pagidulog inyo silang mga entry. Kaya sa mga wala gid yagin kanabig, hindi buinas, sa ligad nga 7 ka Sabado, basing swerte nyo arin sa atong sining Grand Draw. No? Birahe nyo, tutuloy nyo ulog sa mga entry kay basi kamo ang 8 sa mapalaro naton nga winner sa aton sining Grand Draw. Sa aton sining Grand Draw sa Inan Suwerte sa palengke promo, tag sa lugar nga may stasyon sa Bombo Radio Philippines, kag sa FM, may ara agad kita sa 8 ka mga winner. But sining Tres Negros, Tres Bacolod, sa aton sining Grand Draw sa mabot nga Setyembre 24, may ara sa 8 ka mga winner. So basi isa ka mo dira sa 8, nga magabaton sa aton sining dalag ko nga cash prices. Bangod sa atong Grand Draw sa mabot nga Sabado, may ara kita sa naton 8 ka mga winners, 5 diri mga consolation prize winners. No? Ang tagsa ka isa sa aton magabutan bilang consolation prize winner, may premyo sila nga batonon. May cash prize sila yang batonon nga tag 2,000 pesos mga kamanan. Then, may ara kita 3 ka mga major prizes. No? Atong 3 ka mga major prizes, of course, third prize natin magabaton sa 5,000 pesos cash. Ang second prize winner natin magabaton sa 10,000 pesos cash. Ang first prize winner natin magabaton niya sa 20,000 pesos mga kabinan. So, kadalag ko, sa atong sining mga papremyo, sa atong sining Inan Suwerte sa palengke promo, Grand Draw na maabot na iyang Sabado sa abot nga Setyembre 24. Silang kumachansa pa kamo, may 4 na kamo adlaw na bilin para sa pagpadala paghulog sa ang inyo sining mga entry. Mga drop boxes naton ara pagyapon na sa palibot sa atong probinsya, Northern Negros, Central Negros, Southern Negros, of course diri man sa Surat sa Bacolod, kag diri sa aton nga studio. Bukas kita diri 24 hours, Lunes, Tub-Tub, Domingo, pwede naging mahapit, mahulog, malabay lang ang inyo sining mga entry. Of course, kadamo kita sa mga proof of purchase, damo kita sa mga produkto nga pwede nyo magamit as proof of purchase. Sana dali ang Silver Swan vinegar na kanamit sining gamiton nga pangpasabor sa aton nga minuto. Silver Swan sukang puti. Silver Swan sukang puti, walang labis, walang kulang sa subong nagaluto. Sa mga balay na ganyan, paluto pa niya punon. Nakagamit kamo sa Silver Swan sukang puti. Ang putos na gamiton nyo nga proof of purchase. So sinato na, isa lang ay empty pouch or label sang Silver Swan, pwede na sa nga proof of purchase. Bunga rin man, ang Orocan, pwede man magamit ang sticker sa Orocan or ang coupon nga may tataka Bombo Radio promo nga inyo makuha sa tagsan nyo kapag bakal sa anuman nga produkto sa Orocan. Sa Orocan, maayos ang buhay mo. Bari pagkado, sa Pure Gold, basta rin bulawan, basta rin swerte ninyo sa atong sining Grand Draw. Sa tagsan ninyo kapag malaklon sa mga sangasang Pure Gold, direksyon sa Bacolod, may resibo kung mga baton, ang resibo na gamiton nyo nga proof of purchase. Importante, ang amount nga nabakal nyo sa mga sangasang Pure Gold, nga napagkit nila sa resibo ng inyong gamit nga proof of purchase, dapat hindi na siya magdubo sa 300 pesos. Dapat ang amount sa resibo, ngayon yung gamitan nga proof of purchase sa resibo sa Pure Gold, dapat 300 pesos pasaka. No? Sa isa na ka-resibo sa Pure Gold, pwede na nga mangin proof of purchase. Sa Pure Gold, always panalo. Are pagkadaing Lifebuoy sa mga anong paligo sa buong gabi, bakal na kamunod sa Lifebuoy. Available Lifebuoy now in the Philippines. Available sa mga supermarkets, grocery stores, sa mga tiyangge or mga sari-sari stores, sinyo purok or sinyo barangay. Lifebuoy now in the Philippines. Ang gamito nyo nga purchase ang putos silang, isa lang ka empty box sa misa naman nga variant size ng Lifebuoy. Pwede na nga mangin proof of purchase. Ari pagid, boss na nagatagay-tagay, subong ko naga-relax. San Miguel Pale Pilsen, sarap
laging kasama. Sa mga nag-relax kag nag-enjoy. Ang taklob sa San Miguel Pilsen sa mga gawiter, gawittres, o tag-iyada sa mga ilim ng tag-sabi mag-order ganito sa San Miguel Pilsen, siptiya ang taklob, base mo pa ng mga lagyan mo dito sa ato na linibo-libo ka pesos nga papapremyo sa ato mabot nga grand draw. Sa inan suwarte sa palengke promo. Isa lang kataklob or tansan sa bisan naman nga size sa San Miguel Pale Pilsen, whether halim na sa gamay nga botelya 120 ml or sa 1 liter, 1,000 ml sa San Miguel Pale Pilsen, pwede gyapon niya nga mangin proof of purchase. Buman ang kupon sang R Flority Pawn Shop and Jewelry, your diamond and pearl house. Sa lang kakupon sang R Flority Pawn Shop and Jewelry, pwede na sa nga mangin proof of purchase. Paano kung makangkon sa kupon? Of course, sa inyo pagbakal o pagprenda sa mga laskag rilo, dalay na sa mga sangasang R Flority Pawn Shop and Jewelry, bangod tag sa isa kagatos ka pesos nga valor sa laskag rilo, inyong mabakal kung maprenda, pagatagaan ka mo sang coupon. So, muna gamito nyo sa nang coupon sang R Flority Pawn Shop and Jewelry, goods na nga mangin proof of purchase. Ari madali ang seed panyawan, pagbaskong sa aton sining immune system, isa ka food supplement mga kaibanan, basta seed marketing, tatak magaling. Ang kapsula imna, ang suludlan ng imo ang proof of purchase. Sa lang ka blister, pad or banig, sang seed panyawan plus with luyang dilaw plus mangosteen plus makabuhay food supplement or isa ka seed panyawan, isa ka banig na sang seed panyawan with garlic plus banaba plus makabuhay food supplement capsule, pwede na nga mangin proof of purchase. Simple na imo nyo sa mga produkto sa mga putos sa produkto nga atong ginawag as proof of purchase, sulod na sa puti kag long size nga sobre. Silihan dayon maayong sobre da. Kaya base sa kada moom sa mga interneto nga tipon sa pag-ukay balos kay nato sa bot nga grando magkalakakas magkalahulog or magkaladula inyo sini nga mga proof of purchase, bukod hindi silyado ang inyo sobre, kanugon ma-disqualified lamang kabanan. Magsili kita silyado, butangan scotch tape, butangan tape, or butangan stapleran o staple, ang sang sobre. Kung sagwa sang sobre, sa left upper side, ibutang imo kompleto ng ngalan, ang imo kompleto ng address, ang imo edad, contact number, ang week number, subong ko para sa atong grand draw, ini week lang ibutang nyo from week 1 to week 7, pilihan nyo na, pwede na siya. Then ibutang ato sining proof of purchase, ang ngalan sa produkto ang gingamit mo na, ginsulod mo sobra mo ng proof of purchase, kag permahan. Di kalimtan tagsa ka entry, tagsa ka sobre, dapat may perma. Sa right side sa sobre, ibutangan ito sining promo title, Inan Suartes Palengke Promo, care of Bombo Radio Bacolod. Iulog na din sa aton nga mga drop access, na drop access tara pa, province-wide, city-wide, or dalaan nyo din sa atong studio, hapit mo, labayan nyo mga datong studio, pwede nyo mahapit mo, hulog nyo mga entry, aral nyo datong drop access sa labi na sa second floor sa CBS Development Corporation Building. Of course, anay kita, kadto kung balis mabot nga Sabado, alas 3 ng hapon, sa ato si Grand Draw, sa Inan Suarte, sa Palengke promo sa Bombo Radio kag sa FM. Sa naligan nga 7 ka Sabado, 7 ka semana, nationwide, milyon ka pesos na nga cash prices kag pinutos ng regalo ang ato na napanagtag. So this coming Grand Draw, tiyari pagido dalag ko pagid nga mga cash prices ang gahulat para sa inyo. Sa inyo, basa na din suwerte nyo sa ato sinim abot nga Grand Draw sa Inan Suarte sa Palengke promo sa Bombo Radio kag sa FM. 6.5 million pesos kasiyahan kabog-usan sa aton nga mga pamadya, cash prices kag pinutos nga regalo ang aton sini nga ginhinuyang para iya sa inyo. So, sa mga nagdalaog sa naligad nga 7 ka Sabado, 7 kasi manahalin sa ato sining merkado, tubtob sa ato sining studio. So, congratulations sa inyo sining padya nga abaton. Of course, natom siya nagdaog na kamo sa mga nagligad, pwede kayo magyapon ng kapadala, pwede kayo kadugang sa inyong mga entry, kaya basta isa mga magyapon sa mapalaron sa ato sining Grand Draw sa mabot yang asada Sabado, Setyembre 24.
Ano pag ginahulat nyo? Hulog na. Padala na sa inyo sinamang entry. Sinatong kay Arena ang dugang grasya nga nagahulat sa inyo. Muna pa Maskwa na to na bulan pa lang sa Agosto, bulan pa lang sa Setyembre, gapa Maskwa na katadiya. Dili sa Bombo Radio Philippines, pagi sa aton inan, suwarte sa plengke po mo sa Bombo Radio kag sa FM Liwata. Sa Sabado, sa aton sining Grand Draw. So, ulog na. Padala na kamo sa inyo mga entry. Dugangi, damo apagin inyo sinintay kay base mo ng kwanyo, mangin alagyan sa pag-angkod sa libo-libo ka pesos ng papremyo sa aton sining Grand Draw. 27 minutos na ang nakiligan sa takna ng alas 7 sa gabi. This time na ito report ni Bumbuan si Dulsurilla. Ng aton City Health Office nag-confirmar sa bahin sining biktima o kung kaso inisang gastroenteritis. No? Dito sa Bacolod. Doon duman dito sa Iloilo. Di ba dito sa state of calamity. Bangod sing pagdamo sa kaso dito yasang diarrhea, ini mga kuan na ining kaso sang cholera, no? Ining mga ibang pagin nga sa isang balatian, halin niya sa kuan tubig, ini mga virus, mga bakterya. So di sa may sunod sa Bacolod, may ara kita duwa ka mga fatalities sa bahin sang gastroenteritis, as confirmed sa ato sa City Health Office mga kaibanan, no? Mga ulan dan subong kilan nga kuan dito tukan ni Mayo. So aring report niyo kaundan sa mga balita, dala naman ni Bombo An Sindol Surilla. Bomboan, mamayang gabi, Kevin. Bombo Dennis, ginaklaro sa City Health Office sa idalom sang division ni Dr. Grace Tan, no, sang Environment and Sanitation Division, nga wala sa may napatay sa cholera nga kaso diri sa may syudad sa Bacolod apang gastroenteritis. Kay di ba na ibalawan naton Bombo Dennis ining cholera, gastroenteritis, especially sa mga kaiping tabla mga lugar just like Iloilo, puwerte ito kadamo ang kaso. So makauturan naton subong nagakahangawa man, no? Pero nga ba ni Dr. Grace Tan, kay man earlier Bombo Dennis may naglapta balaya nga balita mayara sang Facebook post kung ang balaw naton Bombo Dennis inis ni former councilor Cesar Distrito nga nagahambal nga beware, no, kita maghalong kita sa food intake ta kay may confirmed nga may napatay sa cholera, no? Pero that's why immediately gintawagan naton si Dr. Grace Tan kay man kahapon na report ni Bombo Dennis mo nga mayara sang 37 anyos nga persona nga na-found out na mayroon siya sang cholera pero na-discharge naman siya sa hospital. 5 days siya dito sa may Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. That is why gani nagpa-aware, no, or nag-create sa awareness bala or nagapanawagan ang City Health Office nga maghalong kita, especially sa food intake naton or sa mga tubig nga ginainom ta, kinabakal na sila sa water refilling station situate nga inang water refilling station niya updated di man ang iya sini nga permit kidra mo may baluan kung gina-test na bala Bombo Dennis nga okay pang ilangaw tubig, no? Ang isa pagidra Bombo Dennis ang bubon or ang bomba aton nga ginagamit, no, kung ina bala malayo sa mga basurahan nga pwede siya bala ma-contaminate, no? So amo ina ang panawagan sa City Health Office. Pero ini naman sa gastroenteritis sa pihak nga bahin ni Bombo Dennis nga muning may confirmed nga napatay, no, isa taga Singkang dira no hambal ni Dr. Grace Tan, may taga Barangay Estefania kag ginapa-account niya ning mga kaso nga ini Bombo Dennis bla gina-investigate ni Dr. Grace Tan kung kinahanglan dapat ma-aware gid ang mga kinahanglan lang nga do mag-step up kita nga mga pumuluyo nga kinahanglan hatagan ta gini siya sa pagtamod kay damo na gid kaso just like ang ginahalimbawa niya gani just like Iloilo, no, pero sa gastroenteritis ini siya. So amo nang ginahimo subong sang City Health Office, no, sa dugang bala Bombo Dennis nga impormasyon kag pagpahayag pamatian naton ang interview naton sa kay Dr. Grace Tan sang City Health Office.
Ang nagliliga, damo gid ba na gastroenteritis nga cases whole year round na ginapa-monitor na naton, damo gid man gastroenteritis. Pero ginapa-account ko pa kung significant gid ang increase sa last month kag subong kay compare di ba ang Iloilo, they have significant increase sa gastroenteritis, no? I think all other guro na areas guro damo man kuan mo like iban nga sa Luzon siguro damo man because of the rainy season, di ba? So actually ginapapa-retrieve ko pa to ang mga data nga pa-consolidate including ang data of the hospital and sa community kag ginapa-compare ang last year kag this year kay nag PIR program review kami sang July yata, first week of July. Though jutay lang gid ang hindi gid mo naka-significant ang gastroenteritis cases for the past 3 years. So ipa-consolidate ko pa to ang third quarter this year compared last year kag previous years man. Okay. Dok, pero anong mensahe mo sa mga pumuluyo sa cholera, bala Dok, para malikawan? So it's not just cholera. Kaya ang cholera is part of the food and waterborne disease. So one of the many na siya like typhoid, salmonella, hepatitis, mga food and waterborne diseases na sila like even ang aton nga mga parasitism, intestinal parasitism, bala, those are food and waterborne diseases. So because really the season manabi we need to ensure na nga aton nga water source and aton nga food i-secure tagid nga ma-cook maayo ang water has to come from potable nga sources, meaning kung water refilling na siya dapat may mga permits man sila kay dira na dama signify naton nga monitored ng ilang nga water sources. Ang food dapat i-cook maayo, hindi kita magkaon siguro sang raw kag mga inang partially cooked, di ba kay mayara na iban nga hilaw kag iban nga hindi masyado na lutong. Those are vulnerable for food and waterborne diseases. Kung it has to be init siya, dapat i-consume na dayon, hindi pag-expose sa amunibi nga do kainit nga panahon nga wala siya ma-refrigerate. Kag when it has to be prepared hot, dapat i-hot lang gid siya, hindi na pag-ipa-bugnawon and then i-reheat nga hindi siya init tudo. Kag-avoid ng kita mga magkaon siguro sa pangat na pangatlong init. Kay those are vulnerable for for sources of infection gid siya. Also ang zero open defecation gina-discourage gid naton. Gina-discourage ang open defecation, I mean. So DOH and CHO encourages ang zero open defecation, meaning why nagagwa sang higko anywhere. So it has to be secured in the vault, meaning i-flush in the toilet para nga ara siya sa toilet gid kag sa vault, hindi ginapagwa sa body of water kay those are big chances nga makontaminated aton nga food and water kapin pa nga gabaha-baha nga daan do medyo at risk kita tanan. So amo naguro ang mga naton kung ang aton water sources like the fuel, whether it be timba, bubon or ilang bumba, i-ensure na siya siguro examine na siya regularly like once a month or every 2 weeks, especially kung ara siya sa
risky nga lugar, meaning within less than 25 meters from the source of contamination like toilet, basura, kay na chances are contaminated gid na dati. Ano gid ma-consume gid na bisan mahambal ka na nga wala siya ginainom, but it is being consumed for general use, pang ligo, panglaba, panghugas pinggan, di ba? Ginagamit na magyapon, big chances kit siya nga makontaminate magyapon kag ma-ingest na may gin-report kami sa iya pero it's not cholera. Oo. Ano siya, Doc? Ng mga gastroenteritis man lang nga mga pero syempre part na yan sa surveillance nga ginahatag like abi mga gataas, mga fever, mga monati, di ba? Gina-document namon nasa Bito Barangay for monitoring pero wala kami may ang cholera ta buhi. Okay. Pero ang gastroenteritis may ara gid man nga taga Singkang nga may napatay, Doc. Sa Damo sang gastroenteritis na all over. Hindi lang Singkang may ara ta damo sila nga damo nga barangay ginalinan. Kagang mga nagkalamatay damo man kami na ginaipa-retrieve ko kay nagligad niya ako nakitaan nga nag-expire man Stefania. Okay. May nag-expire man silingan nag-gastroenteritis sa may Singkang. So hindi lang actually from Singkang. Okay. So may ari diri amo ning pinaka-latest that's why amo ning ginbasihan niya sang post niya ining gastroenteritis nga may napatay sa Singkang, Doc. Hindi ko sure ako. Okay. It could be. Pero actually Miara from mother na barangays man mo. Okay. So kung may napatay kaya, Doc, sa gastroenteritis, ano man na siya gyapon? Food man na gyapon? It can be food. It can be any other causes. Pero kalabanan, food and waterborne man gyapon ni kay gastroenteritis mo. Okay. Pero there could be other factors nga nagpalibot sina nga hindi ta na na check ang details. So kung magamo na Miara man to nagligat mo less than 1 year old, hindi ta kabalo sina kung ano adto unless kay damo because damo ang cases hindi man na maisa-isa gid pang retrieve na significant gid like doga cluster gid siya or do naga significant gid bala sang iya nga history being or surrounding the circumstances gid be amo na no. So pero kung there are like dugay siya nagkonsulta, meaning may factor manina dira. Kung dugay nagkonsulta, meaning may problem gid na da. Di ba? May man iban nga amo na dugay nagkonsulta nang gindala sa ospital or may man gindala sa ospital wala nagsulod na ginpagwa naman damo ako na bala tido varied man ang reasons behind. Bomboan, importante na siguro sa aton gawi maging matinlaw kita kiti sakto na no sa pagkaon gin-intake naton sa tubig inom naton sa gawi naton labo mas pasyente subong nga dati especially sa aton nga mga kabataan may klase na wato balo basi bala ko ng mga ano na gina pamakal ginakaon bla bomboan. Yes, insakto gid na Bombo Dennis, no? Kay hindi nato ni pag-i-take for granted kung City Health pang maghambal kay posible magadamo pagid kag makaano siya mas magambal gastroenteritis pwedeng sa katawo mautas iya kabuhi or especially magambal ka cholera, no? Although pasalamat kita sa cholera, may isa ka positibo pero why naman amo ning gastroenteritis may pipila sa pila ka mga barangay sa Bacolod. May kinata-account pa sa City Health kung pila gid na. Kag kung anong sitwasyon naton do kaangay magdito bala sa Iloilo, nga do it's like outbreak bala sa ila Bombo Dennis na. Amo sina, no? So amo pa na ang ginatan-aw subong sang City Health Office, no, sang aton iya nga sitwasyon diri sa may syudad sang Bacolod, but it's confirmed na may napatay gid sa aton sang gastroenteritis nga ginatawag, no, recently sinilang iya Bombo Dennis, no. Hindi isa cholera, inatadra bomboan, hindi isa cholera kundi sa gastroenteritis. Oo, although kumabal ka pagkaon tanan Bombo Dennis, no, sa pagkaon gid tanan nga kung contaminated or nag-inom ka sang tubig nga contaminated bala, no, hindi siya bala for safe
for drinking, no? Hindi siya potable. So Bombo Dennis, amo ni so far ang update report naton nga madulong para sa pagpangalagad sang zona libre. Ini si Bombo Ansindol Sorilla para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Damo salamat Bomboan at Sindol Sorilla sa unang konfirmasyon from the Bacolod City Health Office, no, kay Dr. Grace Tan nga ang recently lang yang napatay bangod sining gastroenteritis. Hindi iya sa kaso sang cholera. No, kaya ting cholera dumasa malala ini sa gastroenteritis, no, pos tabo dito sa Ilong may outbreak sila. So ini tanan either gastroenteritis or cholera, ini tanan maapektuhan o mabatsagan sila lawas sa mga virus, bakterya nga nagasulod sa aton lawas, no? Mga makontaminar nga pagkaon, kontaminar nga tubig, tapos ang kamot tabi higko, may mga kagaw, bakterya dira, tapos makaon ta, masulod tong mga higko sa ato silawas, pasimente subo nga may mga tsimpo nga nagaulan-ulan. So halungan tagid, especially sa ato sini nga pagkaon magagisati sa mga gainom tabla, mga tubig taginom gisati, dili ta silinggid makasure nga safe kita, no? So mas maayo sa mga utod naton abi ang daw duwa-duwa kamo ti subon balaan ta naman ti commercially managabakal kita sing mga kwanyo, mga tubig bla gina-refill na nato na, halin na iya sa mga refilling station naton, sa iba niya nga sila do hindi pa kamo safe abi mga drinking water nyo dira, perkamente kung ginagamit sa yung mga baby kabataan nyo, mas mayo gid pabukalan ina, no? Ipabukalan para ang bakterya magapatay before nga imnon or gamito naton sa aton sini nga tag sa iya ka pamilya. So muna sa Bacolod duwa iya sinapatay sa cholera, konti miara lang sa gastroenteritis. Kaya ning gastroenteritis, isa siya ka intestinal infection, nga kalakip sa mga signs and symptoms sa sining gitawag nga watery diarrhea. Niblang pamuhin ka nga daw tubig na lang, may stomach cramp ka, nagakuan mo nga tiyan, gaskit, nausea or vomiting, kag kukis mahilanat ka. Wala mo ni mga mga symptoms and signs kung mayara kaya sing kuan tawag nga gastroenteritis. Mo tanan niya balatian sa ato ning kuan tinai nagafekto dira ang bakterya or virus, no, nga sinta tidda na nagapekto sa aton siniya nga intestine bangod ang mga pagkaon nga ginakaon ta or tubig nga ginainom ta contaminated, no, sang bakterya, no? Kaya sa meron may nga kaso nga daw diarrhea lang blaya nga tibabol ko sa damo kaon mo, wag kat matarawan sa kinaon mo, nagsalalamo lang kaon mo to, normal lang ko sa kwan kay diarrhea ka. Mas maayo kung may kangay sining mga symptoms, magpa-check gad, no? Magkadto sa inyo mga City or Municipal Health Office para ma-check ka mo kung basi it's ordinary na diarrhea or basi signs na sing gastroenteritis, or basi signs na sang ginatawag nga cholera, no? Sa part sa aton nga probinsya nakuanta man sing payag ato sa Provincial Health Office, no, si Dr. Ernel Tumingbang, no, kon bala diri sa Negros, sa aton probinsya may na-monitor naman sila nga kaso sang cholera, diri sa Negros Central. Pero so far yes, no, siya kay Dr. Ernel Tumingbang aton Provincial Health Office, so far sa iya yang monitoring sa opisina, why passing may report nga may ara sang kaso sang cholera diri iya sa probinsya sa Negros Occidental. Iti iba nga klase like gastro ni may ara ni may mga gabalatian sini, kag iban pa ni mga diarrhea nga may mara reported na, piya kun mga isa duwa ka kaso iti hindi ta ba consider yabe nga simo daw ka kwan gini daw ka alarming, nga may ara na nga mga kaangay siniya, pero sa cholera daw wala pagin sila may
na monitor. Pero sa gapon kay tingaton nga DOH Western Visayas nagpagawa na sang advisory kahapon nga nagapanom doon sa publiko nga dapat mag-take sang precautionary measures batok sining nasambit nga pamaratian. Of course naton ti isa na dire kung feel nyo hindi safe ang tubig ininom nyo, pabukalan gid. Of course, sigurohon nga maginakaon, nga pagkaon, hindi kontaminado. Ang tubig nga ginagamit, ininom ta, hindi kontaminado. Amo na ang advisory sa atong probinsya health akon DOH Western Visayas. Pero di sa atong probinsya, of course, kay Dr. Timibang, ginakuan man nila gapon ginamonitor ongoing gapon ang monitoring sa atong tagsa kay mga city or municipal health office para mabalaan nila kung may mga kasubong na sining kaso, especially subong sining kote sa sinatan-aw dire ang mga kabataan naton, mga estudyante naton balik nga eskwelahan. Di ka naman yarag mga eskwelahan nga hindi pwede magkabaligya sagwa sa eskwelahan ni mga transient vendor natong bla. Especially sa mga kuha na to, sa mga public schools, especially sa aton nga mga elementary school, pero kay mga kabataan nato niya mahilig na magbakal-bakal sa mga pagkaon lang, ara na ginabaligya lang siguro sa eskwelahan. In fairness sa mga nabaligya, galing kay ti sa tablawet kabalo, base samtang gina-display din ang gabaligya, ma-infect, ma-contaminate, nga in due time makatag simbartian sa kabataan nga nakakaon siya especially base magka-diarrhea siya. Mo na importante nga dapat ang mga sa aton nga mga City or Municipal Health Office ina nagabaligya sa mga pagkaon, ini mga engage sa negosyo nga pagkaon, may mga seminar ini mga ila nagatrabaho ang tag-iyang operator, ginaseminar na sila tulad kung paano ang proper handling sa pagkaon para hindi ma-contaminate, hindi masining tabla maapektuhan ang pagkaon. Of course, ang sanitation dapat siyempre kung may makarinderya ka, dapat may washing area ka gidira, hininawan sa kamot, dapat imo ginagamit nga mga utensils, kutsara, tinidor, baso, pinggan, tinlo gina siya. Kakabalo ka tikon mga public nga kalanadaan niya, sari-sari nagakaon nga tao mo, di mo balan, basi kung may mga balatian sa kunano to. So dapat yung mga utensils nga ginagamit, tinlo ang ginamay, ma-disinfect na siya, kaya mo subong ka niya, kalabanan, gamit subong sa mga kalanadaan niya, disposable na lang mo. Sa mga fast food chain na to, ang mga ginagamit ako sa tinidor, mostly disposable na. Ang mga baso, pero dapat matinlo ang gawi kaya di ko sa naghalin ang kontaminasyon. Kung hindi matinlo ang pagprepara sa pagkaon, hindi matinlo ang mga gamit nga ginagamit naton sa atong kusina, ginagamit sa pagserbe sa pagkaon, kung sa nagakuan mo sa sinang proseso nagakontamina ang mga pagkaon. Lepa ko ini mga pagkaon lang ang mga raw, mga hindi gibla luto gid kasi kabalo ang mga bakterya kag kagaw yan, di mo patay sa init, di mo patay sa klayo. Di makaon mo na, may sulod sa lawas mo, kasi natuntian mo na ang epekto, mabalatian ikaw, either ma-diarrhea ka, matapikan ka dasing the worst, magkulira ka da, or maka-gastroenteritis ka. So, manas kinanhalong kita, especially subong, nga ang mga kabataan naton nga nagabalik na sa eskwelahan, dapat remind naton, hindi na sila basta magbakal sa pagkaon sa mga kita lang daw, hindi safe man out. Kasi in fairness man, may iban man to diya nga nagabaligya sa pagkaon nga ang ila pagprepara hindi bala manami, hindi safe. Makitaan mong isa ba do ka biskan sa ila lang ginagamit nga mga pinggan dira, hindi matinlo, hayaan pa yan ang kusina ginapreparahan na sa pagluto sa pagkaon kasi dinadighalin ang sinataton nga kontaminasyon. Pero sa parts ng kusang probinsya,
Again, pasalig man ng Dr. Ernel Tumimbang nga padayon ang ila sini nga monitoring. Pero as of this today, wala pa sila sa may nabaton nga may report, may kaso sang kolera diri sa probinsya sang Negros Occidental. Sorry pamatian to ang kabayan sang pagpayag kag pagpasiguro man sa atong Provincial Health Office Dr. Ernel Tumimbang. Kung may mga cases ng gastroenteritis, part sa monitoring kamo pinpagid kung may mga cases of severe gastroenteritis, for example, ang cholera, typhoid. Once in a while, may haramata typhoid, not necessarily during rainy season. But ang point is kung mga 1 or 2 cases, mga sporadic lang, hindi man kay in one area, the same area, kada mo people involved, siguro tanawon mo ng water source. Ang sa aton niyang advisory is intended purely for prevention and advocacy to do during isang abuning time kung may mga cases of gastroenteritis. May mga cases of diarrhea. Hindi man ang diarrhea is purely bacteria. It might be cases of indigestion ang hindi matulawan. But hindi na yan severe in time. In time it will be okay na siya, maayo na siya. But once may mga bacterial infection ka, may mga E. coli ka, may Vibrio cholera ka, may salmonella, mga cases ng mga bacterial diarrhea, gastroenteritis, definitely again it boils down to sa where mo nakuha. It might be foodborne or waterborne diseases, waterborne transmission, mga mubala na. But we see to it kay each and every LGUs man mga harata sanitary inspector, and definitely dala na siya amo na mga responsibility and functions ng sanitary inspector monitoring sang water supply, more especially in origin, ang water refilling station likewise, deep wells, mga bubun, no? So siguro bigla pa bakod ang advocacy kung may harap mga cases of gastroenteritis, and again ginapabakod man ang monitoring ang case finding kung may harap. As of now, may mga cases of typhoid kapinpagid kung mga highly endemic ng typhoid dira. Water supply man na siya. But ay tasubong ang cases of cholera. As of now, as far as I know, wala. Motong nga payag no, sa ating Provincial Health Office Head na Dr. Ernel Tumimbang. As of today, nawa pa may na-report sa ating Provincial Health Office nga may kaso sa cholera. Pati halong ng tagapon, na more on preventive kita kay tikabudlay na bla. Kung matapikan ka na sa balatian, tikabudlay na magbulong mo. Kung nara ka na hospital, huol na problema na. Subok na subong nga daan dapat sa ito na matake kita sa mga precautionary measures to avoid sining balatian, gastroenteritis, typhoid fever, cholera, kay iban pa nga mga waterborne diseases ang sinato ti kadelikado. Masiko mga inkwal lang kita. Mangin safe lang kita sa aton sining gawi, especially sa aton pagkaon, of course, preparasyon, ang tubig inom ta. Dapat siguro ta nga safe. Sa mga container lang ginasudlan ta sin tubig inom ta, dapat tinuon ta man guro. Ining mga pitcher naton dira ginagamit, mga baso dapat tinlo na siya perme. Nga sinaton likaw ba lang magimuad, ang mga bakterya dira nga sinaton makatag sa balatian, no? Hindi lang balatian ang balatian sa tinain nato kay iba pa balatian kay siyempre kung may mga bakterya dira karon niya, base maka-trigger pagin sing iban nga balatian sa imo siniya nga lawas. So far wala sang kaso sang cholera diri sa Negros Occidental. Sa Bacolod na patay ito is confirmed nga from gastroenteritis, no? Hindi ito sa kaso sang cholera. So muning nga mga abiso karon, muning mga bagay nga tagaan karon sa aton nga mga health officials diri sa probinsya sa Negros kag syudad sa Bacolod, sa piyak sining may kaangay sining mga pamanatian, cholera, dito iya sa may
syudad iya sa Iloilo. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 55 minutos na nakalikan sa nga alas 7 sa gabi. Pagbalik siya panatuntunan, no? Kantuan nato isa nato sa mga kongresista diri sa Negros Oriental, Congressman Dino Yulo sa 5th Distrito, kay tigay na siling ko ang aton siling kamara nagbuto na pabor sang suspension sang barangay inis election nga ka-schedule sa Disyembre 5, no? Posting ko sa kamarap lang niya, is lower house level pa lang, may ara pa dito iya sa Senado. Ibalong tanay karon kay Congressman Dino Yulo kung anong iya sining buto, no? Anong rason kung nagbuto siya, kag anong pananawan siya is mas kay giban gambal nga mas gusto na nila ganaya nga magbarangay kag iski election kay kadugay na since 2016 na-postpone lang ang aton nga barangay kag iski election. Iba naton gani guro nga mga iski official di do kwalipikado nga mga iski official bangod overage na. Mga kaibigan, sinatanan aton na ibaloon, aton na panambalikan, magkaligad lamang pinaka may importante nga mga pahanumdom. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa
sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amo man ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang 11 nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13 tubtob 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw
adlaw nga tanan hagod nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa
sa ginapatihan sang kadamaan. Wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape, kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa
sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga nga amogid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga buliga ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world.
ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang Balik din po pala kayo sa tuntunan, Zona Libre, oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 20 minutos na nakalikat start ng las 8 sa gabi. This time ngayon po natin diri sa ato na pagpangalagad ang kongresista sa ikalimang distrito sa probinsya sa Negros Oriental, Congressman Dino Yulo, sa sining pag-aprobar na sa Kina sa House Bill number 4673. Kung ining hagna nga naga-suspend o kung naga-postpone anay sa naka-scheduled nga December 5 barangay kag sangguniang kabataan election na inaprobahan ni Kina sa third and final reading sa bahay niya sa lower house. May 264 ka mga kongresista nagbuto yes, 6 ang nagbuto no, kag 3 ang nag-abstain. So diri sa Negros Oriental halos siguro nga mga kuan naton, halos mga congressman naton diri isa sa mga nagaduso mo sa sining pag-postpone ana iya sa barangay kag SK election. So balon tabi kay Congressman Dino Yulo kung ano ang iya sining abuto kag nga anong rason niya para tisbalaan na sa aton nga mga tagpanamati kag of course sa mga mga constituent siya sa may quinto distrito sa probinsya sa Negros Occidental. Dahil na utod siya established na ang aton nga nga connection kay signaton supposed to be tani ang ining sa maabot nga October 6 to 13 schedule din sang filing sang Certificate of Candidacy. Di ba? Nga mo na schedule based sa calendar of activities ng Commission on Election. So kung na-aproba na sa lower house, na-aproba na din sa Kamara, hulaton ta naman ang version sa bahay niya sa Senado. Ang final version sa Senado, kung ma-aprobahan man ito, nga i-postpone anay ang barangay kay election. Kung ma-aprobahan sa Senado, magabatayon sa bicameral conference ang Kamara kay Senado, din isaho nila ining hagna, isaho nila ini for final mga kabinan. Katuan tanay si Congressman Dino Yulo sa 5th District sa probinsya sa Negros Oriental sa iya sining bahin sining butuhay kiina sa Kamara nga sinaton ti third final reading inaprobahan na sing Kamara ang pag-postpone sa barangay inis ka election. Congressman Dino Yulo, sir, mayong gabi, live dito sa Zona Libre. Bombo Dennis, aming kaupod mo. Mayong gabi si mo, Bombo Dennis, no? Of course, sa mga tagpalamati, mayong gabi istanan. Yes, sir, salamat gid si mo sining tiyempo, no? So, kay inasalin naton sa report ng dira sa Kamara ginaprubahan na ining hagna, ako ining House Bill number 4673 nga sinato tinaga-postpone sa naka-schedule na tali nga barangay kag SK election sa mabot nga December 5 sining tuig po ini sa part lang niya sa Kamara. So kay nasa sa pagbinutohay dira daw nangin majority daw sobra 260 ka mga congressman na nagboto pabor kung Dino. That is correct, no? Bombo Dens. No? Actually, I think ang
ang nag-oppose, if I'm not mistaken, siguro ang Makabayan Black kag si Congressman Ed Lagman, no. Other than that, no, do wala nakita sang manahibaluan nga nag-oppose sang hagna, no, ang House Bill 4673. Daw halos naton nga mga kongresista diri sa anong distrito sa Negros Oriental, isagid sa mga doso sa sining postponement, no? Sa part ni Congressman Dino Yulo, ano ang sa likod sini, ano ang mapayag mabiyat kong Dino nga buto ka pabor sining postponement sa barangay and SK election, Congressman, sir? I think, no, ang akon mayor nga rason, no, kung nga nag-upod kita sagna sa pag-postpone sa barangay and SK election, simple lang katama, no. I think we need to concentrate on more efforts, no, for us post-pandemic, or at least, no, thinking along the line, no, hakal nila patapos ng pandemya, no, although that is another question whether that is true or not, no. But more importantly, I think it is for us, no, to concentrate on effort towards normalcy, no, or masilikita sa new normal, particularly, no, sa economic recovery efforts natin. Okay, so the 1 year there is based in sagna ginaprobahan ninyo 1 year but silingon first Monday sa December 2023. So hindi natin nga daw lawig ginabi kay Iban, di ba sa consolidated 43 ilitaran ka mga bin nga consolidate ninyo dra Iban gani daw gambal nga ti pwede sa May next year, no? So ang December next year 2023 hindi na matama kalawig gabi Congressman Dino Yulo kay ti Iban gani gambal nga ti Iban niya daw nag-overage ni mga SK naton sa edad na since 2016 pila naka-postpone Congressman Dino, sir? Of course, no, nagdugang sang sa katuig, no. But sana siling na nato, no, amo ng wisdom sang Congress at this particular time, no, to actually devote to other particular endeavors, particularly sa aton nga mga barangay officials, no. And I think, no, kung wala nag-iba nag-perform, at least they will have another year, no, for them to show nga at least mapakita, particularly for those who are gunning for re-election. Okay, after nga approve dira sa Kamara, anong matabo, anong next step, Kong Dino? Well, i-transmit na sa Senate, no, and thereafter, no, once the Senate also approves its own counterpart bill, then amo nang bicameral na, no. So I think there's not much to do sa BICAM thereafter, no, because halos magkapareho man no ang duha ka hagna, no, gikan sa lower house kag sa upper house. And insofar, no, as the Senate is concerned, no, kay nagligad nga si Mana sang ato kita to that sa Wednesday, I think nagwa naman ang committee report nila, no. So I think probably within the next few days or before this week is over, I think they may have passed it on second reading, no. So by next week, kaya na nila siguro for the third reading. Okay. Kaya ito sa based sa calendar of activities ng COMELEC, by October 6 to October 13, daw mo na nila scheduled nga filing sa certificate of candidacy. Pero daw dako gina chance siguro Kung Dino before the end of this month makadesisyon na ang aton nga Senado kag ma-consolidate na kag ma-finalize na tanan Kung Dino. That is correct, no. Ang Congress, no, is slated to go sa break, no. I think if by the end of the month, no. So I think there are two basic on the part of the House. Duwagid lang, no, ang basic naton nga ulubrahon subong. Number one is the postponement of the election, and number two is the passage of the budget, no, before we go on a break, no. Okay, so muna duwa ka mga ginaparidad karon sa aton sining kongreso. Sumay man natin sa may agaw tani para at least na iman makay COMELEC subong yati ang preparasyon na do 80% to 80+% ang ani sa COMELEC na preparasyon for the SK and barangay election. Pero anytime ako may desisyon tada ang kongreso naton nga postpone automatic makuha naman niya ma-assist naman ni gurong aton COMELEC sa ilang mga ongoing mga preparation ng Congressman Dino, sir.
That is correct, no? Kag of course ara pa, no, importante man nga matapos na ni because ara kita sa budget hearing subong, no. So dapat, no, para may pundo na ang COMELEC for next year, just in case the Senate would approve its counterpart bill and thereafter, no, maging layi ini. Dapat nakasunod naman sa 23 budget, no. Bombo Dens ang ang pundo para sa dason nato, no, nga barangay NSK elections. Okay, Iman, kay ti do suno sa mga eksperto kag sa mga ekonomista nato do madugang-dugangan pag na budget nato ni kuno kun next year pa himuon ang aton nga election, probably guro mo additional nga na budget nga prepare for 2023 kung ma-approbahan ti man ang barangay NSK election next year, next December, Kong. I think that would necessarily mean nga kailangan kita magbutang sa pundo for next year, no. Pero sa siling na naton, no, of course, no, inang almost, no, manug-inang na ini, no, kay tinatapos na sa House, sa Senate, subject for second reading na, if I'm not mistaken. Okay, na. Dugang pagin nga pamangkot kung yulong pot kay may ideya kasi anong inibla kay damo man ka pa bahulat sa aton update sa bahin silang duso naton nga mga kongresista Del Negros, Occidental, Oriental sa bahin sang inayar naton anong latest diri kung Dino may mga update kita da na first reading na, no, and then may gin-convene nga technical working group. No, we had our first meeting about 2 weeks ago siguro, no. And then thereafter a technical working group was formed, no. So I think thereafter, no, ang natabo mo lang to was after the formal nomination sa technical working group, inang nga mangayo sila sa opinion, no, sa Region 7, no, kay sa iban nga mga proposed House bills na include dira, no, ang Sikihor. So that will mean that we will be taking out 2 provinces from the Region 7. Okay, probability base ko ng mga next year ni gaan gid sa more priority, Kong. Amo na guro possibility na, of course hindi mo naman because we have to take a look at the budget subo, no. So everything takes second fiddle, no, to the budget. Okay, sige. Atis mayo na, no? Sinaton na to laban na ni guro nga ma-postpone. Wala tong tang final say, no, sa aton Senado. Kag din wala tong ta ko na anong decision sa Senado kag ma-aprobahan ni Presidente Duterte. Congressman Dino Yulo, sir, madamong salamat. Unless may idugang ka pa nga mga mensahe para sa mga imo constituente sa mga Quinto Distrito. Kong Dino, go ahead, sir. Well, of course, no, kaina, no, nagtilaw na kita sa pag-istorya man sa iban nga mga kongresista, no, party man sang issue sa Kalamay, no. We're trying to form an agri-block, no, specific nga concerns naton sa agriculture, no. Amo nang gusto nato, no, nga ma-harness, no, ang tanan nga mga congressman, particularly nga padayon gihapon, no, ang mga problema nga ginatubang sang industriya sa Kalamay. Kaya doon may aragay pagdahabol kung inamuno mo ang sa bayan sa Kalamay. Doon may mga duso kung yulo nga ang mga representante da sa Israel, dugangan, especially halin sa iba nga sektor, hindi lang i-concern sa miller kag sa mga planters. Anong opinion mo na, anong mapag mo kung Dino? That is a gwapong man nga suggestion ba? But it should be carefully studied, no, sinong kasunod naton, no, sinong nga mga sektor, no, para makita man nato, no, whether it's going to add to the problem or it's going to to lessen the problem, no. So isa na kabagay nga gwapo nga suggestion, no, but needs a serious study. Okay, sige. Congressman Dino Yulo, sir, madamong salamat, sir, kamayong gabi. Madamong mga salamat si Bombo Dens, no, of course, sa tanan nato nga tagpalamati sa pag-upod sa atong mayong gabi tanan. Napatay mo kami na si Congressman Dino Yulo sa Quinto Distrito sa probinsya sa Negros Occidental, isa sa mga nagbuto, yes, no, sa sining postponement na sa barangay and SK election sa maabot nga nakaschedule sa December 5, 2020. To sining ko ini-base sa House Bill number 4673 nga ginaprobahan kiina, no, sa kapitayon nga plenary session, no, sa Kamara sa mga kongresista. Sa din siling ko may 264
ka mga congressman ang nagboto pabor sa postponement. Anom diri ang nagboto ngano kung hindi sila pabor, kag 3 diri ang nag-abstain mga kabinan. No? Kaining House Bill 4673 amo ni siya consolidated nga 43 tanan ka mga separate House Bill. Nangati lain-lain to. Iban gusto nila sa 2025 pa tigayunon. Ay iban gusto na sa 2024. Ang iban may araman na gaduso nga sa next year sa bulan sa Mayo. Ipatigayon na ang barangay kag election. Ti initang consolidate kag na desisyonan nga i-postpone ang December 5, 2022 barangay and election himuon ini sa first Monday sa bulan sang Disyembre sa tuig 2023. Dason nga tuig. Mga kabanang po siling ko ginatagta, sini pa sa bahin pa lang niya sang lower house. Sa bahin pa lang sang kamara. Kaya ang Senado, may araman sila kagulingon nga bersyon, nga ti inog second reading pa lang, so kay Congressman Dino Euro, ti may ngagaw pa sa third and final reading, before nga matapos ining bulan niya sang September, kiti abo pa na ikaw giningagaw man sang ato silang mga mamalida, ining bill, postponement sa barangay election, kag of course ang patalaka sa ato silang proposed national budget for 2023. Kung ma-aprobahan ni sa Senado, ang ilaman niya bersyon, sing naton ti ikwani inistoryanay ang aton nga mga kongresista kag Senado, pagay iya sa BICAM, para isa desisyonan ang final date sang final date kung saan ogid himuon ang aton sining barangay kag election. Tukon madayon gidman may isa pa ka tuig extension ang aton karon nagapungko nga mga barangay kag officials makabila kay dumduman nyo since 2016 why nakita makapatigayon sang barangay kag election mga kabinan 2016 October 2016 election gin paisol sa October 2017. Apang before about October 2017 gin paisol naman, gin postpone naman, gin tala naman tani sa bulan sang May 2018. Kag pag-abot sa May 2018 gin schedule naman para tani sining December 5 2022, nga hiwaton ni barangay kay election. Subong nga rin naman, 90% nagmaniguro, nga ma-postpone naton sining barangay election sa mabot yang Disyembre 5. So, hulaton talang niya, ang mangin desisyon, ang final say, ang final nga desisyon sa aton sining Kongreso. Kay ko nati mangin go ahead gid man for the Senate, mapirma naman lang si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sa pagpospon sining December 5, 2022 synchronized barangay and sangguniang kabataan election. So nagayuhom ng aton nga mga kwansubong barangay kag officials daw sigurado na gid nga mapospon na gid makabinan. 1 year naman another year naman nga term additional sa atong mga barangay kag official. Oras ang Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 38 minutos na nakalikan sa takda nga alas 8 sa gabi. Pagbalik siyempre tuntunan, mga balita ng mga bulong ni Bombo Carla Defensor, ang iyas ni pagpapangot niya sa presente sa nga Tono Tax Operators and Negros Rental, sabayan sila pag-implementar sa 5 ka pisos. Nga dugang nga flag down rate sa mga taxi. Diriya sa aton sini
nga probinsya. Inaton pa ng balikan, makalikin lamang pila ka mga importante nga mga pahanumdom. 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito na ang isa sa mga weekly winner. Unang hatag! 1,000. Ikaduha! 1,000. Ikatatlo! 1,000. Ikaapat! 4,000. Ang ikalima nga hatag! 5,000. Ang imo nga balde sang Orocan. Ayunod nga grocery. Ako gali si Alicia Gozon, taga San Roque, Sumag, Bacolod City. Nagdaog sang 5,000. Kag 1,000 worth of gift pack bilang first winner sa Swerte sa Palengke 2022. Studio Draw. Sang Star FM kag Bombo Radio. Madamo gid nga salamat sa mga sponsor sa sininga promo. Ang kwarta nga nalagaan ko igamiton ko sa medikal sang bata ko. Sa liwat madamo gid nga salamat Star FM. It's all for you. Basta Radio Bombo number 1. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga ginners and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente
respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon kag ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang 11 nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang nagluto sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin.
Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag Tuntunan zona libre, 52 minutos na ang nakaligad sa takna nga alas 8 sa gabi. This time ko na ng pusan nga report ni Bombo Carla Defensor, ining sabayin sa pagpaig makaroon ni Mr. Mario Eusebio, ining presidente sa Tono. Taxi operator Negros Oriental sa bayan sining natalan ay napagpatuman niya sa 5 ka pesos so, nga dugang nga flag down rate sa mga taxi naton no kay bayan sa legal sa mana ginaproban ni sa LTFRB no saka sa plate sa PUJ buses TBS naton ka of course sa bayan sa flag down rate no sa aton sining kwan aton sining mga taxes. So there is Negros, probinsya sa Negros Occidental, saying naton ining grupo sa mga taxi operators, no? Paano nila inipatuman kay mamanisa naton nga impormasyon nga daw hindi na sila kanong pakalibrate sa ila siling metruhan, no? Kaya siyempre magpakalibrate ka sa metro mo ya sa taxi mo, pinapayang gasto mo guro, ha? Ti 5 lang ka pesos abi ang idugang sa flag down rate. Ha? Tano magwa sini. Kasi natati kay kung may metro taxi mo pagsaka ay sing pasero. Ha? May flag down, si mong flag down 40 pesos. Ha? Dugang ka 5, 45. Paano abi ni sabahin sa aton nga mga taxi operator? Aring interview ni Bumbong Carlao sa kay Mr. Mario Eusebio, ang presidente sa Tono. Bumbong Carla, Kimin. Sa Dennis, suging kalipay sang katapos sang taxi operators Negros Occidental ang dugang nga 5 ka piso bisan pa paano Dennis mayara sang dugang no nga pamasahe ang taxi Dennis susunod kay Mario Eusebio, president sang taxi operators Negros Occidental o Tono sunod sa iya Bombo Dennis si ginkalipay man ini nila no kaya at least nga mayara sang dugang kag bisan gamay lang Bombo Dennis kay may proposal ini sila before nga 10 pesos so mangin na 50 pesos kung tani ang ila sini nga flag down na Bombo Dennis instead sa 40 pesos pero kay tungod nga subong at least na mayara sang 5 ka pesos Bombo Dennis so nga aton nga impormasyon nga nakuha
bali Bombo Dennis hindi na ini sila magpa-calibrate sa ila sini nga mga metrohan. So bali ang matabo madugang na lang sang 5 ka piso sa total nga flag down o kon na sa total nga presyo kung sa diin ka man di padulong no o sa total nga pamasahe madugang na lang gid 5 ka pisos Bombo Dennis. So for example 100 pesos pi Bombo Dennis ang imo sini nga balayran madugang ka na lang 5 ka pisos. So 105 ang imo sini nga pagabaydan Bombo Dennis. Kasi kung ano pa ini sila magpa-calibrate madugay pagid Bombo Dennis no. So paghahulato na lang gid ang mga stickers kun ang fare matrix na gikan sa LTFRB antes ipatuman ini. So subong wala pa ini Bombo Dennis no basi by first week sang October mapatuman na ini ang pagdugang sa pamasahe sa mga taxi Bombo Dennis. So Bombo Dennis pamatian nato ng pakayagikan kay Mario Eusebio. Additional Mayo mga tani, galing 5 pesos lang. So anyway, mas maayo na nga sa wala. Sa subong at simpo. Nakabulig-bulig pa na sa mga driver natin. Pero expected naman medyo taas-taas kami. Kaya nagtako mo lang yung taas mo. Ano na sir ang matabo sir? Ang inyo sininga metrohan. Paano ina sir? I-calibrate ina diwas? Hindi na ako no. As per advice ni Regional Director, basi managtag lang sila speaker kalin sa LTFRB or anyway na publish naman na through media, ma-additional na lang 5 pesos. Sige, pagpungko, ang nag-register, so wala naman programming nga matabo, nag-register sa Metro is still 40, pero madugang lang pa 0, 5 pesos, automatic. Okay. So for example, these are 40 pesos, ano na, bali, for example, may 100, dapat, kung sa 40 pesos, 100 pesos, yung mabaydan, ano madugang lang 5 ka pesos? Madugang lang 5 pesos, kamo lang yun na. So whatever nga gawa sa Metro, plus 5 lang gid. Isa lang gid siya ka plus pag so whatever ang value or ang amount sang Metro, plus 5 pesos kang siya. Okay. Kada flag down. Kada flag down. Kada flag down. So kung may balayran da siya binga 150 pesos, madugang siya 155 pesos. 155. Sa aton taxi drivers, sa subong, amo na siya ang yung pagwa sang LTFRB. Pero subject pa na siya for public gina-issue pa sa public. Mga 15 days pa na siya ang implementation, more or less. Anyway, mapabalo man ang LTFRB Region 6 kung kung saan i-implement, tapos may mga guidelines man na, may MCs. For sure, ang mga operators or ang association, makabalo na siya. Then, we will advise ang tanan nga operators and as the mga drivers. So, ang matabo is, as 5 lang siya sa lockdown. So wala na other changes, wala na other ibang matrix nga matabo, wala sang reprogramming. Additional lang gid 5 pesos per every flag down. Yes sir. So ini tiging kalipa yung maning welcome yung manining 5 ka pesos na dugang. Bisan pa paano sir no nagligad to sir propose ka mo 10 pesos na plus minimum 50 tani. So ang approve nila is only 5 pesos. Pero ito sir, ang proposal yung sir, 40, madugang 10 pesos, amo na yung propose. The same man siya gyapon, the same man galing ato plus 10, subong niya plus 5. The same man, wala lang programming nga matabo, additional matrix, kundi plus additional lang kid per every flag down. Diba, pakagiven to day ang lagas sa kita niya nga manawag ng fuel, kaya data malagas, kay kung sige taas siya po ng fuel, mapasaka ta sa plate, ang mangyapon, serious lang. Bombo Dennis, tiyan mo na lang hinahingyo nga kung tani, manubo na lang ang fuel, Bombo Dennis, no? Kaya tiyan mo masagyapon, madugang na lang madugang ang presyo sa pamasahe, o kung ang pamasahe, madugang man ang presyo sa gatong Bombo Dennis. So muna subong Bombo Dennis, no? O kung ang bantayan ina naton, this coming October, ang dugang 5 ka piso sa kada flag down na Bombo Dennis. Bombo Dennis? Go ahead. Yes, Bombo Dennis, may nang report ikan sa patrol, ini si Bombo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent of all number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Salamat, Bombo Carla May Defensor. So sa October 4 pa na ang effectivity sa pagdugang ng 5 ka pesos sa bansang plug down rate sa ato sining mga taxi. Ito yung mga additional sa basta blasing ko mag problema,
kay base makita sa mga pasero dahil sining resibos taxi 110 abe di base sukton sa 115. So additional lang no kay wala sing calibration sa ila sining matrix no sa madugang lang kamo sang 5 ka pesos no para atag sa aton sining mga pasero sa aton sining mga taxi. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time in punto las 9 na sang gabi. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Kanasig sa aton sa tiyempo na 26 diyas na lang antes magabot ang adlaw sang Paskwa. Lada panahon din pagpalagin si Pratutunan Nacional Libre Tambay na mo sa aton si Santos nga Rosario. Inyo lagad Bombo Dennis Rubica para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan, magubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo,
Magimalangkon sa gahom sa Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na manaray kaginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa nga tanan. Gikan dito nagakalipa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawalat sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong inapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kasakit. Ang nahauna nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpangamuyo ni Jesus sa tanuman sang Getsemani. Si Jesus, samtang nagapangamuyo siya sa tanuman sa Getsemani. Amay, kung buot mo, kuhaas sa akon ining kalis, apang hindi ang akon kabubuton, kundi ang imo kabubuton, amo ang matuman. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong inapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga ang mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, na binagidyaktong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kasakit, amo ang pagbunal kay Jesus, nga nagaid sa haligi nga bato. Sa mando ni Poncio Pilato, si Jesus ginhigot sa haligi, kaginhanot sa mga soldado. Si Pilato nga luyag magpaayon sa mga tawo, naghilway kay Barabas. Dayon ginpabunal niya si Jesus, kagintugyan siya sa mga soldado, agud nga ilansang sa krus. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpurong-purong sang tunok kay Jesus. Tapos sa pagbunal kay Jesus, ang mga soldado naghimo sang isa ka kuruna nga tunokon kaginbutang sa ulo ni Jesus. Nagwa si Jesus nga may kuruna nga tunokon kag kapa nga granate. Si Pilato nagsiling sa ila, Tanawa ninyo, yari na ang tao. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot